Pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala. Pamilyaran, 346. Pamilyaran, 346. Gamboa, 123. Gamboa, 123. Para naman sa aton nga councilor, magasugod kita kay ang 291, ang 291, Arroyo 26, Arroyo 26, Aujero 12, Aujero 12, Bais 193, Bais 193, Baribar 224, Baribar 224. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Guillem, 150, Guillem 150, Hermosora 35, Hermosora 35, Hawod 19, Hawod 19, Lacson 204, Lacson 204, Lopez 192, Lopez 192, Mayo 125, Mayo 125, Montalvo 168, Montalvo 168, Nacionales 15, Nacionales 15, Novero 279, Novero 279, Orola 198, Orola 198, Tadeos 42, Tadeos 42, Puentevella 270, Puentevella 270, Ramos 247, Ramos 247, Rojas 306, Rojas 306, Salanga 285, Salanga 285, Saison 330, Saison 330, Silidom 239, Silidom 239, Sorongon 215, Sorongon 215, C 195, C 195, Tan 185, Tan 185, Verdiflor 214, Verdiflor 214, Villaforte 34, Villaforte 34, Villarosa
256. Villarosa, 256. Taglas para sa aton nga councilor, Weber, 40. Weber, 40. Sir Greg, sa Okay. subong gabi mo pa lang ni akon nga para sa aton nga congressman pagkato sa aton councilor. Gusto mo magpadayon kita sa pagka-presidente? Sir Greg? Dasun lang. Lokal lang anay. Okay, Okay, lokal lokal lang lang anay. anay. Okay, Sige, Sir extra. Amo ba lang na ang aton nga partial and unofficial results, Sir Greg, sa aton nga cluster 413. Kag diri subong may ara naman kita mga results kag ini akon nga isa-isahon naman liwat kag ipiparal para sa aton nga partial and unofficial results subong nga gabi. Okay. Sige. Daw, inislan mo ngalan ko. Hindi ko si Greg sa taya, si Fred sa langga ko. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Okay, relax anay. Ang aton mga utod, kinalawag ang ilang mangalan, daw gakalam ang dapa-dapa. Pero basi makabawi ka mo sa iban nga mga butuan kag presento. Balikan ko pagkatapos ini. Once upon a time. Desisyon 20. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon
2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. ESISYON 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinaka-kumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country.
ESISYON 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. ESISYON 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. ESISYON 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinaka-kumpleto. Asia's largest media company, MBC. ESISYON 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:41. Diri kita pasiplatan tang partial and official nga resulta sa mga kandidato nasyonal. ESISYON 2022 News Center Reports.
Upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Aksyon Fred, yari ang pinaka-latest nga resulta nga nagikan sa KBP MBC, Manila Broadcasting Company server nga mo maning mother station sa Aksyon Radyo Bacolod. As of this time, nationwide ang naproseso na alas 8:35 ang takna sini nga gabi, yara pa lamang sa 3.2% sang kabilugan nga 107,785 nga precincts aksyon Fred, no? Sa subong gali ang nagsulod is 46.9% na. Marcos sa pagka-presidente, Marcos Bongbong 15,339,878. Robredo Lenny 7,288,834. Pacquiao Manny 1,262,192. Dumagoso Isko Moreno 1,063,656. Lacson Ping 5,265. Mangundatu Faisal 57,952. Abelia Ernie 44,677. De Guzman Liodi 41,321. Gonzales Norberto 37,224. Montemayor Jose Jr. 26,485. So far, ang nagsulod nga result is only 46.9%. Vice President Duterte Sara 14,973,051. 14,973,051. Pangilinan Kiko 4,632,451. Soto Vicente 4,197,511. Ong 1,083,000. Atienza Lito 106,280. Lopez Money 58,623. Belio Walden 41,593. Serapio Carlos 34,835. David Rizalito 21,250. Sa pagkasenador, Padilla Robin nagapanguna nga may 12,491,886. Ligarda Loren nga may 12,237,106. Tulfo Idol Rafi 11,718,165. Gatsalian Win 10,511,221 votes. Ikalima, Escudero Cheese nga may 10,473,576. Villar Mark 9,702,505. Cayetano Alan Peter 9,574,961. Villanueva Joel 9,534,286. Zuviri Migs 9,191,041. Hontiveros Riza 8,012,822. Ejercito JV 7,912,678. Estrada Jinggoy 7,257,967. Bautista Herbert number 13 6,675,901. Binay Jojo 6,527,106. Teodoro Gibo
467,246. Eleazar General Guillermo number 16, 6,091,561. Number 17, Jokno Chel, 5,594,788. 18, Roque Hari, 5,589,110. Honasan Gringo, 4,414,324. And Gadon number 20, 5,164,438. So far, amo ni ang sa National Aksyon Fred nga nagsulod nga resulta. I will send it first sa aton nga news center para mayara sila sang mayara kita sang update sa ato naman nga national. Sa local naman sa pagka-gobernador, yari ang pinakauli nga resulta nga nagsulod as of 8:35 PM, 2.7% pagid lamang ini, no? Sang total polling precinct dari sa may probinsya sang Negros Occidental. Sa pagka-gobernador, Lacson Bong, 30,460 votes. Orola 1 Jr., 2,081 votes. Sibulan Maria Socorro, 481 votes. Ang nagsulod pagid lamang amo ni ang 33,022 votes Aksyon Fred. Diri naman kita sa pagka-kongresista. Ginapangita naton diri sa ating server nga may nagsulod na nga 46.9%, no? Members ang House of Representative para naman diri sa may syudad sang Bacolod. Pangitaon na naton ang resulta nga nagsulod sa aton nga server para diri naman sa may syudad sang Bacolod Aksyon Fred kag probinsya sang Negros Occidental. May nagsulod na nga resulta subong gabi, no? Are, Negros Occidental para sa mga representative. First District, wala sang kontra. Valmayor Gingo, 43,721. Second District, Negros Occidental, wala sang kontra. Marañon 30, 51,855. Sa Third District, nagapanguna si Kiko Benitez nga may 116,965 votes. Ferrares Toto Bernard nga may 9,765 votes. Sa 4th District, wala sang kontra. Ferrer Juliet Marie, 70,309 votes. 5th District, Aksyon Fred, pamatian sa aton matag panamati. Nagapanguna sa 5th District, Yulo Dino nga may 50,351 votes. Nagapangaduha ang incumbent congressman nga si Marilo Arroyo nga may 32,737. Nagapangatlo, Havilosa Cap Macoy nga may 10,763 votes. Ang nagsulod nga total registered votes para sa Negros Occidental is 93,851. 6th District, wala sang kontra. Alvarez Mercedes, 91,038 votes. Lone District sang Bacolod, nagsulod nga votes 105,461. Nagapanguna, Gasataya Greg nga may 71,934 votes. Atayde Dan, 32,611 votes. Nagapangatlo, San Miguel Nonong nga may 391 votes. Gustilo Romy nga may 292 votes. Kag David Willie nga may 233 votes Aksyon Fred. Maiban pagidiri nga resulta para naman sa Negros Occidental kag Western Visayas aton ini nga i-check, no,
para aton nga may baluan. Pero Aksyon Fred, sa mga nagapamangkot, balami kang tanan sining nga resulta sa datos ng Congress. Ang ginasiling diri, it's 100% for now, but we are checking the total number of precincts nga nagsulod na. No? Pero kung aton nga lantabon, medyo duludagko na ang distansya, no, sang resulta. Klaruhon ko, ang nagsulod sa Kongreso is 50 nationwide, no? Nationwide ini siya nga nagsulod. 50,566 pa lang. Pero ang naka-register diri, it's 100% of the total votes. So kung lang taon naton sa mga turnout sang boto, dako gid ang diferensya sa resulta sa 5th District. Kung sa diin, nagpanguna si Dino Yulo Aksyon Fred. Wait lang gid ha, ipasa ko anay Aksyon Fred ang resulta sa aton nga news center para at least kag sa imo man dira, no? Kay para nga matamdan ninyo ang resulta sining aton nga nagwa nga resulta subong gidamang nga gabi kag mapakita sa aton nga mga tagpanamati sa social media. Damo pa, sanbay mga ka-aksyon, may resulta pa kami nga idulong sa inyo gikan diri sa main server sang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon Fred. Result as of broadcast time, overall result sa aton diri nga nagsulod, no? Per region kita. Check naton diri. Kay do may nagsulod nga total votes so far. Overall na? Action Fred? Overall? Overall. Overall nga nagsulod nga resulta for local nga mga posesyon. Okay? I-check naton kay ti amo gining ginabantayan sang kadamaan ang local result, no? Pero sa aton diri, sa aton nga feeder diri sa news center or sa command center naton, sa pagka-alkalde sa gihapon, nagpanguna Aksyon Fred si Benitez Albi nga may 10,276 votes. Ginasundan ni Leonardia Bing nga may 6,609 votes. Sa pagka-vice mayor, nagapanguna pero dikit ang hampang ni si Familyaran El Cid nga may 7,502 votes. Si Distrito Cesar naman may aras ang 6,091 votes amo ni sang ikaduha. Sa pagka-vice mayor, na ikatatlo si Gamboa June nga may 1,741 votes Aksyon Fred, no? Ato na tani nagwa ang all results. Wait lang gid, no? Ibalikan tagid anay kay ari na. Sa pagka konsihal sa gihapon nagapanguna si Thadi Saison nga may 6,948 votes. Nagapangaduha si Salanga Israel nga may 6,662 votes. Nagapangatlo diri Aksyon Fred sa pagkakonsihal base ni sa aton server si Ang M nga 6,658 votes. Ara sa ikaapat nga pwesto sumong si Rojas Cindy nga may 6,426 votes. Yara naman sa ikalima nga pwesto sa pagkakonsihal si Al Espino nga may 6,164 votes. Ikaanom si Gonzales Vladi nga may 6,059 votes. Ikapito, Celia Flor nga may 5,996 votes. Yara naman sa ikawalo nga pwesto si Renesito Novero nga may 5,901 votes Aksyon Fred. Sa ikasyam, si Distrito Simple nga may 5,886 votes. And then, nagsulod man ang resulta sa number 10, si Jason Villarosa nga may 5,735 votes. Number 11, si Puente Vella Calao nga may 5,699 votes Aksyon Fred. Number 12, si Homer Baiz nga may 5,390 votes so far. Samtang
Yara naman sa ika-13 nga pwesto si C. Pau nga may 5,371 votes. Kag ining si Baribar Archie may 5,352 votes. Kag ika-15 no nga konsihal so far si Bart Orola nga may 4,978 votes. Aksyon Fred. So far ang latest diri wait lang gid SM no. Check ani naton kay gali kompleto ni gali asa sa dalomo. Base may mga resulta diri. Sangguniang Bayan, may ari na nga nagwa man ang mga resulta. Ari kompleto ihatag na lang naton kay Aksyon Fred ang kompleto nga resulta no subong nga gabi ining sa iban pagid nga mga posisyon. Ari Negros Occidental na kita Capiz nagwa ng resulta sang Capiz sa aton nga server bantay sa aton nga mga tagpalamati resulta man sa Bacolod no. Check naton Bacoor Cavite, Negros Occidental, Sangguniang Bayan, Lone District, Visayas, San Juan. Aksyon Fred, wait lang gid no, Iloilo na. Nagwa ng resulta sa Iloilo. So most likely diri na kita sa may Western Visayas. Isabela, Santiago City. Sige. Wala ko no Aksyon Fred, no? Wait lang gid ha. Okay, go. Aksyon Fred, base pwede ka dribble anay samtang ginapangita ko. Areglado. This is Zone 2022 News Center Reports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:58 na. Ang nabatian nyo nga report national, partial unofficial nga tali na, no? Lagko sa kabansi ba? Pagkatapos may mga lokal kita, pero damo-damo pa ang ilisipon, no? Karon mga alauna, alas 2, may mga kitaon na teleskopyhon ta kung sino na ang daw sigurado na nga magapungko sa mga palangakuan pagkatapos sang inisipay sa nagkalain-lain nga bulutuan kag mga presinto diri sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Sa aton sini nga mga correspondent, mga patrol reporter, kung mag-report kamo unahon talang lokala anay ang i-report ninyo. Kay diri sa news center nagasulod ang mga partial kag unofficial nga resulta sa nasyonal. Puerte nga bansi ni Bungbong ba? Taas ang abansi. Gasunod man si Lini. Mataas-taas gawa ang abansi ni Bungbong, pero okay lang Ila pa matapos bilyon pa ang ilisipon. Hindi magdula paglaom Sige, dire kita. Ang ATC Istre, Barangay 39, bepasudlon tani basi kung may mga bag-o nga resulta. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Si Sheena May Aragon, ara sa linya subong. Sheena, good evening. Aksyon Fred, mayong gabi. Mayong gabi man. Yari kita diri subong sa EPCS3 and here are the partial and unofficial results halin sa duwa ka cluster precinct halin sa Barangay 39. Sa pagka-congressman, Atayde, 348, 348. Atayde, 348. David, 2. David, 2. Gasataya, 704. 704, Gasataya 704. Gustilo 2, Gustilo 2. San Miguel 1, San Miguel 1. Sa pagka-mayor, Benitez 654, 654. Benitez 654. Leonardia 449, 449. Leonardia, 449. Sa pagka-Vice Mayor, Distrito, 436, 436,
Distrito 436, Pamilyaran 495, 495, Pamilyaran 495, Gamboa 100, 100, Gamboa 100. Sa pagka-councilor, ang 461, 461, ang 461. Arroyo 74, 74, Arroyo 74. Ojero 23, 23, 23. Bais 185, 185. Baribar 551, Baribar 551. Belario 27, Belario 27. Villora 68, Villora 68. Contreras 40, Contreras 40. Diaz 227, Diaz 227. Distrito 489, Distrito 489. Espino 400, Espino 400. Floor 383, Floor 383. Gico 38, Gico 38. Gonzales 397, 397. Guillen 247, Guillen 247. Hermosura 40, Hermosura 40. Gawud 39, Gawud 39. Lacson 344, 344. Lopez 214, Lopez 214. Mayo 141, Mayo 141. Montalvo 324, Montalvo 324. Nacionales 16, Nacionales 16. Novero 405, Novero 405. Orola 313, Orola 313. Padeos 57, Padeos 57. Montevilla 405, Montevilla 405. Ramos 362, Ramos 362. Rojas 275, 275. Salanga 443, Salanga 423. Saison 430, Saison 430. Solidom 304, Solidom 304. C 311, C 311. Tan 362, Tan 362. Verde Flor 212, Verde Flor 212. Villafuerte 337, Villafuerte 327. Villarosa 440, Villarosa 440. Weber 44, Weber 44. Direkta diri sa ETCSD, ini si Aksyon Sina, itama ang boto, iboto ang tama sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. This is Zone 2022 News Center Reports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 9:06, samtang nagadalom ang kagabihon, gadaloman ang inisipay sa mga buto sa aton mga kauturan. Lawig-lawig pa niya, hindi magdula paglaom, damo-damo pa ang aton ilisipon. Sa News Center Dugay-Dugay, ang mga nasyonal nga balita, subong niya mga partial and official result. Pagkatapos nga matapos na ang iskotinyo, amo na ang final kag official nga report, dira na kag pwede na kamo
kapanginbulahan kag makapangamusta sa mga nangin madinalagon sa subong nga eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:07 na. Dugay-dugay, masulod naman ang pila kadalag ko nga mga balita kay subong ang aton sini nga pagpangalagad ang mga resulta na sa nagkalain-lain nga mga bulutuan, nagkalain-lain nga mga presinto kag ang mga resulta sa gwa sang syudad sang Bacolod. Nakibot kita sang resulta sa pila ka mga distrito dire sa probinsya sang Negros Occidental. Labi na gid atong resulta sa Quinto distrito. Pero sa nasiling ta, hindi patapos ang tanan. Hulaton tagida nga matapos ang inisipay kagadira makadesisyon kamo nga amo na inisya ang bag-o ninyo nga mga opisyal. O posible, padayon nga mga serbisyo. Okay man, last 9:07 na, dugay-dugay. Ang pila naton ka mga report, itugyan naton nina sa aton sini nga patrol. Ano ini siya? Partial result? Partial result local? Okay, dali lang kay siguruhon ta kon local. Okay? Okay? Sige. Dali lang kay siguruhon ta kon nasyonal. Sige. Sige, nasyonal gali. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Diri kita partial unofficial nga tali kag result sa aton sini mga kandidato sa nasyonal. Updan kita sa News Center ni Aksyon Wilma Sugaton. Aksyon Wilma. Yes, Section Fred, mayong gabi. Yeri ang dugang okay na nga itong sini initial and official reports partial and official result as of 8:57 p.m. alas 8:57 sang gabi para sa pagka-presidente, vice-presidente kag 12 ka mga senador. Sa pagka-presidente, Marcos Bongbong 17,541,799. 17,541,799. Robredo Lenny 8,311,501. 8,311,501. Pacquiao Money 1,486,592. 1,486,592. Domagoso Isko Moreno 1,188,776. 1,188,776. Lacson Ping 567,761. 567,761. Mangundato Faisal 66,320. 66,320. Abelia Ernie 52,380. 52,380. Di Guzman Liode 47,670. 47,670. Gonzales Norberto 43,140.
133. 43,133. Montemayor Jose Jr. Montemayor Jose Jr. 32 or 30,564. 30,564. Sa pagka-Vice Presidente. Sa pagka-Vice Presidente, Duterte Sara. Duterte Sara, 17,155,745. 17,155,745. Pangilinan Kiko. Pangilinan Kiko, 5,276,161. 5,276,161. Soto Vicente Tito. Soto Vicente Tito, 4,783,190. 4,783,190. Ong Doc Willie. Ong Doc Willie, 1,209,536. 1,209,536. Atienza Lito. Atienza Lito, 123,410. 123,410. Lopez Money. Lopez Money, 68,676. 68,676. Bellew Walden. Bellew Walden, 48,193. 48,193. Serapio Carlos. Serapio Carlos, 40,681. 40,681. David Rizalito. David Rizalito, 25,063. 25,063. Sa pagkasenador. Sa pagkasenador, top 15. Padilla Robin. Padilla Robin, 14,309,020. 14,309,020. Ligarda Loren. Ligarda Loren, 13,939,469. 13,939,469. Tulfo Idol Rafi. Tulfo Idol Rafi, 13,356,368. 13,356,368. Gatsalian Win. Gatsalian Win, 11,952,367. 11,952,367. Escudero Cheese. Escudero Cheese, 11,000 or 11,048,941. 11,048,941. Cayetano Alan Peter. Cayetano Alan Peter, 10,934,836. 10,934,836. Villanueva Joel Tisdaman.
Villanueva Joel Tisdaman, 10,842,038. 10,842,038. Zubiri Migs. Zubiri Migs, 10,510,062. 10,510,062. Hontiveros Riza. Hontiveros Riza, 9,105,933. 9,105,933. Ejercito JV Estrada. Ejercito JV Estrada, 9,029,885 votes. 9,029,885. Estrada Jinggoy. Estrada Jinggoy, 8,319,473. 8,319,473. Bautista Herbert Bistik. Bautista Herbert Bistik, 7,580,025. 7,500,080 or 7,580,025. Binay Jojo. Binay Jojo, 7,456,902. 7,456,902. Kag Chudoro Gibo. Chudoro Gibo, 7,353,392. 7,353,392. Amo ina Aksyon Fred ang latest nga partial and official result para sa national nga posisyon as of 8:57 p.m. sa pagka-presidente, vice-presidente, kag sa senador. Gikan sa News Center or sorry Aksyon Fred, ipasa ko anay kay Aksyon Jan Diaz. Okay, action dyan. Aksyon na Fred, yari naman ang dugang resulta sa lokal. Diri sa may syudad sang Bacolod, 59.78% na inisang election return nga nagsulod as of 8:47 p.m. Sa pagka-alkalde, nagapanguna Benitez Albi nga may 99,233 votes. Benitez Alvi, 99,233 votes. Leonardia Bing, 63,745 votes. 63,745 votes. Vice Mayor Nagapanguna, Familyaran El Cid, 76,000 votes. Distrito Cesar, 59,546 votes. Gamboa Wilson Jr., 18,580 votes. Sa pagka-konsihal sa Bacolod, partial and unofficial result, nagapanguna si Saison Tadi nga may 78,842 votes. Salanga Israel, 72,562 votes. Rojas Cindy, 72,371 votes. Ikaapat, Ang M, 69,085 votes. Ikalima, Espino Al, 67,081 votes. Ikaanom, Novero Renesito, 66,775 votes. Ikapito,
Gonzales Vladi, 65,790 votes. Villarosa Jason, 65,166 votes. Puentevilla Calao, 63,630 votes. Nagasunod si Distrito Simpol nga may 61,758 votes. Ika-11, Flor Celia, 60,564 votes. Baribar, si Pau, 57,854 votes. Ika-13, Baribar Archie, 55,703. Ika-14, Ramos Dindo, 55,553. Kag Bart Orola, 55,091 votes. Samtang update sa gihapon ini sa kongresista sa Bacolod. Gasataya Greg, 94,127 votes. Si Gasataya Greg ang nagapanguna. Dan Atayde nagasunod nga may 42,298 votes. Ikatatlo, San Miguel Nonong, 495 votes. Ikaapat, Gustilo Romy nga may 376 votes. Ikalima, David Willie, 305 votes. Sa iban pang mga lugar, diri sa may probinsya sang Negros Occidental, yari naman ang resulta aksyon Fred. 5th District, sa gihapon nagapanguna, Yulo Dino, 59,784 votes. Arroyo Marilu, 38,520 votes. Havilosa Macoy, 12,775 votes. Sa 3rd District, nagapanguna gyapon Benitez Kiko, 133,630 votes. And si Ferraris Toto nga may 11,317 votes. Aksyon Fred. Sa iban pa naman nga mga resulta, so far daw wala pa nakasulod ang sa kada banwa kag syudad. Though may ara na kita kiinamat amat ka nakuha nga resulta, update lang. No, may mga pagbago naman sa national, naglabot na 18 million ang votes ni Bongbong Marcos. Yara naman sa 8,900,000 plus ang sa kay Leni Robredo. Sa Vice President nagapanguna gyapon si Duterte Sara nga may 18,588 votes. Ginasunda ni Kiko Pangilinan nga may 5,696 votes. Aksyon Fred. Kag sa pagka senador, daw wala pagidman sa pagulag, nagapabilin sa gyapon nagapanguna si Robin Padilla. Update, gikan naman din sa Command Center sa Aksyon Radyo Bacolod para sa desisyon 2022. Ako naman si Aksyon John Diaz. Itama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod Aksyon Radyo. Desisyon 2022 News Center Reports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:25 na. Kada mulo minuto, masulod ang bag-o-bag-o nga mga resulta lokal kag nasyonal. So, steady pulso lang kita. Kay kada pitik sintas, masulod bag-o nga mga resulta lokal kag nasyonal. Ang pila naton sini ka mga resulta sa gwa sang syudad sa Bacolod posible pasudlon tayo na upod karon sa aton sini mga patrol reporter. Ang aton konsentrasyon subong amo ang news center. Madasig magsulod ang mga resulta, so sige-sige ang aton pagpalayag sang mga balita. Porte mano, si Robin Padilla ang nagapanguna. Ligarda, ikadua. Si Tulpo, ikatatlo. Amo ng partial kag unofficial tally sa lokal o kon nasyonal naton nga mga opisyal nga posible pa lang nga makapungko sa palangnakuan. Lawig pa ni kay man na matapos gurong isipay sa nasyonal basi pitsa 15, pitsa 16. Milyones man mo
ang ginaisip galing madasig kay mangudi ang ginagamit naton subong makina. Amo na siya nga porte kadasig sa nga resulta. Ang syudad sa Bacolod trending na nakaron mga alas 12, alauna, alas 2, sigurado na ang pila naton ka mga kandidato lokal dire sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So parsugod daw medyo matulutaway. Wala kita kakuha pa sa mga report, mga insidente kag aksidente nga may mo nagluntad sa bilog nga probinsya. Ginasigahom naton nga wala lang sang kun ano nga mga nagkalatabo durante nga padayon kita nagaisip sang resulta sang aton sini mga kandidato. Ang iban galagsanay man kung ara ikaw sa ika-13, 14 hilab ang sulok-sulok mo. Puwerte, no? Amo gina sa politika kuno amo gini na siya. Kung daw medyo dihado ka, pagkatapos 3 ka tuig, return bout ka. Aksyon Radio Number 1. Philippine Standard Time, las 9:28. Standby makadali, balikan ta kamo pagkatapos ini. ESISYON 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. ESISYON 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. ESISYON 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon
2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamictan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Desisyon 2022.
ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 Election Coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio. Yes, the best
playlist at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang nga resulta, dasig kayo ang resulta. Siguro sa mga lokal, hindi kalabot ni karon alas 2 ang kaagahon daw klaro na kung sino ang nangin madinalagon sa lokal dire sa Bacolod sa Kabanwahanan kag Kasyudaran. Ang nasyonal gapanguna gyapon ang Bongbong Duterte nga tandem nagapangadwa gyapon ang Vice Presidente. Lagsanay pa ini sa 15-16 posible mabalaan ta na ang resulta kabilugan. Kaya magaproklamar siya ang Kongreso no? Sa pagka-presidente. So ang pinaka-importante subong nga ginahulat sa aton mga kauturan amo ang lokal nga resulta. Lokal nga resulta sa Bacolod, lokal nga resulta sa Kabanwahanan kag Kasyudaran sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Amo na pinaka-importante. Damo ga pamangkot yang Iloilo kamusta? Dangatan tagin na karon kon anano ya ang mga nagkalatabo resulta sa mga kandidato dito sa Iloilo. Damo ang pamangkot niya, kamusta tong inyo pod? Wala ko. Mabalaan ta na karon kon ano ang iya nangin kapalaran sa iya pagpapili dito sa dakbanwa sang Iloilo. Balaan ta na kon anong magkalatabo. Kung daw medyo dulodihado ka, may ara pa man palabuto na. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:45 na. Ginahulat lang nga ginatipon ang mga datos nga ibobo karon dugay-dugay. Mga updated report naton. Sobra na to, mga sobra na 50% to ang resulta. Magsiling ka 50% ba? Dutay na lang katunga na lang ang ginahulat. Kag posible amo na ang mangin resultado sang eleksyon karon nga adlaw. Daw ga bugnaw ng sulok-sulok sang iba naton nga mga kandidato. Hindi magkabalaka. Lawig-lawig pa ning inisipay base may tsansa pa, no? Kung ara ka na sa ika-14, 15, 16, posible pa saka pa ini, no? Dali lang
kay abe labuton tana ang pila naton ka mga local update sa sini nga mga tinion. Desisyon 2022 News Center Reports. Upon kita kay Aksyon John Diaz. Aksyon yan. Aksyon Fred, yari yung pinaka-latest nga update as of 9:38 p.m. 63.8% sang total precincts kag 63.8% sang total registered voters diri sa pungsod Pilipinas. Sa pagka-presidente sa gihapon nagapanguna si Bongbong Marcos nga may 20,978,083 votes. Robredo Leni nagapangaduha nga may 9,921,820 votes. Pacquiao Manny 1,879,407 votes. Ikaapat, Domagoso Isko Moreno nga may 1,378,744. Lacson Ping nagapanglima nga may 660,178 votes. Mangundato Faisal nga may 84,642 votes. Abelia Ernie nga may 64,957 votes. De Guzman Liodi may 58,098 votes. Gonzales Norberto 53,025 votes. Kag Montemayor Jose Jr. nga may 37,184 votes. So far, nagsulod nga vote nga nakalabot sa 20 million mark ang boto nga nakuha sang isa ka presidente sa maragtasang Pilipinas. Samtang sa pagka-vice presidente naman nagapanguna sa gihapon si Duterte Sara nga may 20,622,870 votes. Nagapangaduha si Kiko Pangilinan nga may 8,286,504 votes. Nagapangatatlo si Soto Vicente nga may 5,681,755 votes. Ikaapat, Ong Doc Willie nga may 1,395,113 votes. Nagapanglima, si Atienza Lito nga may 283 votes. Lopez Manny, 85,436 votes. Bellew Walden, 59,010 votes. Serapio Carlos, 50,185 votes. Kag David Rizalito nga may 31,018 votes. Sa pagkasenador, nagapanguna sa gihapon si Padilla Robin nga may 17,204,399 votes. Ligarda Loren, 16,583,131 votes. Nagapangatatlo si Tulfo Rafi nga may 15,912,339 votes. Ikaapat, Gatchalian Win nga may 14,197,561 votes. Ikalima, Escudero Cheese nga may 14,119,832 votes. Ikaanom, Villar Mark nga may 13,160,119 votes. Cayetano Alan Peter, ikapito, nga may 13,079,263 votes. Ikawalo, Villanueva Joel nga may 12,865,161 votes. Ikasyam, Zuviri Migs nga may 12,587,516 votes. Ikapulo, Hontiveros Riza nga may 10,792,331 votes. Ika-11, Ejercito JV nga may 10,767,860 votes. Ika-12, Estrada Jinggoy nga may 9,993,775 votes. Ika-13, Bautista Herbert nga may 8,985,230 votes. Ika-14, Jojo Binay nga may 8,917,890 votes. Kag ika-15, Gibo Chodoro nga may 8,733,408 votes. Aksyon Fred. Samtang sa lokal naman nga posisyon diri sa syudad sang Bacolod as of 9:17 p.m. sa 68.89% ang election returns nga nagsulod sa server, nagapanguna sa gihapon sa pagka-alkalde sang Bacolod si Benitez Albi nga may 115,794 votes. Leonardia Bing nga may 73,258 votes.
Sa pagka-Vice Mayor, sa gihapon nagapanguna si Alcid Familiaran nga may 87,666 votes. Nagapangaduha si Distrito Cesar nga may 69,208 votes. Kag nagapangatatlo si Wilson Jun Gamboa Jr. nga may 21,815 votes. Sa pagka-konsihal, nagapanguna sa gihapon si Tadi Saison nga may 91,647 votes. Nagapangaduha si Salanga Israel nga may 83,833 votes. Nagapangatatlo si Rojas Cindy nga may 83,402 votes. Ikaapat si M. Ang nga may 79,658 votes. Ikalima si Al Espino nga may 77,071 votes or 77,837 votes. Ikaanom si Novero Renesito nga may 77,071 votes. Ikapito si Vladi Gonzalez nga may 76,344 votes. Ikawalo si Jason Villarosa nga may 75,692 votes. Ikasyam si Calao Puentevilla nga may 73,834 votes. Ikapulo si Distrito Simpol nga may 71,894 votes. Ika-11 si Flor Celia nga may 70,212 votes. Ika-12 si Pao C nga may 66,832 votes. Ika-13 si Dindo Ramos nga may 64,521 votes. Ika-14 si Archie Baribar nga may 64,091 votes. Kag ika-15 si Bart Orola nga may 63,756 votes. Aksyon, Fred. Sa iban pa nga resulta nga nagsulod sa server sang Aksyon Radyo Bacolod, kaangay na lamang diri kita sa probinsya sang Negros Occidental. Ang nagsulod is 66% sang total nga mga return sang boto. Nakakuha sang pagkagobernador nagapanguna si Bong Lacson nga may 633,167 votes. Nagapangaduha si Juan Orola nga may 40,991 votes. Kag si Maria Socorro Cebulan nga may 10,977 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna si Jeffrey Ferrer nga may 556,262 votes. Kag si John D. Gargarita nagapangaduha nga may 48,776 votes. Sa pagka-board member, wala sang kontra sa 1st District. Si Demolgado Momoy may 55,016 votes. Kag si Somoza Araceli 39,882 votes. Samtang si Paul sa 2nd District naman, wala man sang kontra sa pagka-board member, Sanday Guanzon Pal nga may 54,226 votes. Kag si Jong Ben Merhan nga may 51,364 votes. Samtang sa 3rd District, nagapanguna si Manman Ko nga may 107,965 votes. Nagapangaduha si Montelibano Andrew nga may 91,464 votes. Yara sa katatlo naman si Antonio Barelio nga may 18,067 votes. Kag si Oxeda Tokoy nga may 3,814 votes. Aksyon, Fred. Samtang sa 4th District, tatlo dari ang nagpapili. Nagapanguna si Alonso Jovin nga may 71,630 votes. Noong kabilugan niya nga nakuha nga boto sa pagka-board member sa 4th District. Ginasundan ni Torres Andrew Martin nga may 65,779 votes. Kag nagapangatatlo dari si Cleo Gaudete nga may 31,373 votes. Sa 5th District naman, nagapanguna sa pagka-board member si Doc Rita Gatoslao nga may 53,362 votes. Ginasundan ni Anton Oxenio nga may 42,886 votes. Nagapangatatlo si Gatoslao Hernan Emmanuel nga may 33,827 votes. Ikaapat si Montelia Patrick Miguel nga may 32,559 votes. Kag si Boyet Espinosa nga may 30,994 votes. Sa 6th District, nagapanguna si Tobola Jeffrey, wala na sila sang kontra nga duha. Aksyon, Fred nga may 81,955 votes. Kag si Alonso Macho nga may 70,319 votes.
Sa liwat sa pagkakongresista sa first district, wala sang kontra. Gingo Valmarior nakakuha sang 63,142 votes. Panguna man kag wala sang kontra sa second district si 30 Marañon nga may 75,012 votes. Sa third district naman, nagapanguna si Kiko Benitez nga may 156,465 votes kag si Ferraris Toto Bernard nga may 13,147 votes. Sa 4th District, nagapanguna si Juliet Marie Ferrer nga nakakuha sa 102,662 votes. Sa 5th District, sa gihapon, tatlo ang magkasumpong kag nagapanguna, si Dino Yulo nga may 74,963 votes. Nagapangadua si Marilo Arroyo nga may 46,765 votes. Kang nagapangatatlo si Havilosa Kapmakoy nga may 14,807 votes. Sa 6th District, wala sang kontra si Alvarez Mercedes nga may 118,029 votes. Yari naman ang resulta sa kada banwa. Sa pagka-alkalde sa Banos ang Binalbagan nga nakalusot na ang 63.64% ng election return, partial and unofficial. Nagapanguna si Bebot Mirasol nga may 12,379 votes. Nagapangadua si Manuel Aranda nga may 10,773 votes. Nagapangatatlo naman si Ramil Carpio nga may 239 votes. Sa pagka-vice-alkalde, nagapanguna si Mary Ann Mirasol nga may 11,394 votes. Kag nagapangadua diri nga kasumpong nga si Bebot Baha nga may 10,608 votes. Remember again, partial and unofficial only, mahimo pa ni magbag-o kay 63% pagilamang ang nagsulod sa server. Samtang sa area naman sa Banwasang Calatrava, amo man ang ginabantayan, si Era Marilyn sa gihapon nakakuha sang 7,703 votes. Nagapangadua diri si Canelo o si Anthony sang mga may 4,615 votes. Kag si Picdoy Leonor nga may 1,517 votes. Ang Vice Mayor wala sang kasungpon amo si Nonoy Dinapo nga may 8,551 votes. Sa Banwasang Candoni, isa man kabadantayan, nagapanguna diri si Engineer Ray Ruiz nga may 5,011 votes. Nagapangadua si Lambot Gargar Mayjoy nga may 3,924 votes. Nagapangatatlo si Joffrey Alokina nga may 22 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna naman si Cicero Borromeo nga may 4,732 votes. Si Lando Gikilan nga may 2,643 votes. Kag nagapangatatlo naman diri si Bongbong Diego nga may 708 votes. Sa area naman Aksyon Fred ang may mga kontra mo ning una-una ton. Himamaylan is only 46% pa lang ang nagsulod. Pero nagapanguna diri si Tongson Raymond nga may 18,402 votes. Nagapangadua si Bascon Tinto nga may 8,985 votes. Kang nagapangatatlo si Eman Lumawag nga may 114 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna si Justin Gatoslao nga may 13,683 votes. Vasquez Julian nga may 9,585 votes nagapangadua. Kag nagapangatatlo si Gatoslao Diboy nga may 2,825 votes. Next nga Banwa no nga may pangontra ang La Carlota, 60% pagid lamang ang nagsulod. Halandoon Rex ang nagapanguna sa pagka-alkalde nga may 12,299 votes. Nagapangadua diri Aksyon na Fred si Demi Honrado nga may 8,594 votes. Kag nagapangatatlo diri si Francis Balsomo nga may 426 votes Aksyon Fred. Sa pagka-Vice Mayor sa siyudad sang La Carlota, nagapanguna si Junjun Baga nga may 15,411 votes. Kag si Sharon Tolentino nga may 2,294 votes. Next nga siyudad nga may kontraman, Silay City with 77% Aksyon Fred, dako nga turnout. Ang nagpanguna subong, amo ang kasumpong sa incumbent mayor. Si Judith Gallego ang nagapanguna nga may 29,659 votes.
nagapangadwa lamang si Mark Goles nga may 26,199 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna naman si Tom Ledesma nga may 34,149 votes, kag si Nicole Velez ang nagapangadua nga may 15,251 votes. Aksyon Fred. Next, isa pagid kabalantayan nga syudad, ang syudad sang Victorias, City of Victorias. Ang nagsulod is only 85%, pero nagapanguna si Javi Benitez nga may 31,063 votes. Nagapanguha si Didi Hover nga may 10,854 votes. Kag nagapangatatlo si John Paul Octaviano nga may 291 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna naman si June B. Bantog nga may 29,156 votes. Nagapangadua si Rene Imperial nga may 7,647 votes. Kag nagapangatatlo si Toto Gabi nga may 1,575 votes. Aksyon Fred. Next nga lugar sa probinsya sang Negros Occidental nga may kontraman kag balantayan, Banwas ang La Castellana nagapanguna with may 75.64% pagilamang nga turnout. Si Almi Rumayla Maymay Nicor Mangilimutan na may 17,022 votes. Nagapangadua si Nene Vera nga may 11,592 votes. Samtang sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna si Bordig Nicor nga may 14,622 votes. Kag nagapangadua si Karim Matthew Feria nga may 12,339 votes. So this is not yet final kay 75.64% pagilamang ang nagsulod sa server. Sunod nga lugar nga may kontraman amoy ning Banwasang Hinigaran nga may 72.62% pagidlamang nga nagsulod. Nagapanguna sa pagkaalkalde ang incumbent mayor nga si Nadi Arceo nga may 18,394 votes. Nagapangadua si Michelle Peralta nga may 13,166 votes. Nagapangatatlo si Tingson Roland nga may 188 votes kag si Dodong Nasyonggayo nga may 146 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna man si Mary Grace Arceo nga may 17,700 votes. Nagapangadua si Japit John Hong nga may 12,507 votes. Nagapangatatlo si Muning Barcoma nga may 500 votes. Kag pang-apat si Benjamin Bugaay nga may 278 votes. Aksyon Fred. Another pagid nga Banwa nga may kontra, Hinobaan. Ang nagsulod, tandaan nga aragi lamang sa 73%. Nagapanguna si Daf Reliquias nga may 10,930 votes. Nagapangadua si Oscar Daclan, gamay lang abanse, 9,774 votes. Nagapangatatlo si Joel Lapore nga may 623 votes. Kag pang-apat si Isabelo Canya Jr. nga may 49 votes. Sa pag-Vice Mayor, nagapanguna pa si Jeff Incoy Subong nga may 10,454 votes. Nagapangadua ang incumbent mayor nga nagpapili Vice Mayor nga si Ernesto Israo nga may 9,356 votes palang. Aksyon Fred. Pero tisigi pa ni ang pag-isip sang boto. Banwasang Isabela nagapanguna with 71% pagid lamang sang vote turnout. Si Montilla Irene nga may 11,907 votes. Nagapangadua si Renato Malabor nga may 10,738 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna si Juan Miguel Montilla nga may 12,024 votes. Kag nagapangadua si Rafi Uy nga may 8,723 votes. Nagapangatatlo naman si Cowboy Medenceles nga may 545 votes. Aksyon Fred. Isa pa ka lugar nga may kontra diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Banwasang San Enrique. Nagapanguna si Leo Delfinado nga may 6,679 votes. Pero 82% pa lang ni nakasulod. Kaya gasunod sa iya incumbent mayor, gamay gid lamang abanse, 49 votes lang ang abanse. Aksyon Fred. Kaya ang nakuha ni Gilson Tobeliara, 6,630 votes.
Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna si Carlo Magno nga may 7,135 votes, kag si Michelle Balinario nga may 5,913 votes. Aksyon, Fred. Banwa nga may kontrapagid, Murcia. Nagapanguna sa pagka-alkalde nga subong nagsulod nga resulta is 82.14% pagid lamang. Si Jerry Rojas, incumbent mayor, nga may 18,746 votes. Nagapangaduha si Ruel Villarosa, nga may 16,994 votes. Sa pagka-vice mayor, nagapanguna si Johnny Riosora, nga may 19,141 votes. Kag nagapangaduha si Enigio Gravino Jr., nga may 14,417 votes. Aksyon, Fred. Last, nga balantayan man, Tuboso, nga may 59.18% pagilamang. Nagapanguna sa pagka-alkalde si Madonna Hauhuco, nga may 10,368 votes. Nagapangaduha naman si Dodong Valencia, nga may 4,880 votes. Sa pagka-vice mayor, nagapanguna si Maling de la Cruz, nga may 9,886 votes. Nagapangaduha si Jesse Rex Bartolome nga may 4,553 votes. Aksyon, Fred. Ano pagid nga resulta ang daw may balantayan? Moises Padilla. Nagapanguna sa pagka-alkalde, ang nagsulod pa lang sa server is 63.64%. Si incumbent Mayor Ella Garcia nga may 6,091 votes. Nagapangaduha si Hugo Nazareno nga may 3,633 votes. Nagapangatatlo si Absalon Alconera Sr. nga may 3,365 votes. Sa pagka-vice mayor, nagapanguna naman si Ian Villaflor nga may 5,790 votes. Nagapangaduha si Marvin Tan nga may 2,411 votes. Nagapangatatlo si John Miriam Snook nga may 2,360 votes. Nagapang-apat naman si Gigi Gayona nga may 1,303 votes. Aksyon, Fred. Check na ton ang last nga banwa nga kinanglanon pa ihatag ang result. So far, ang nabilin dari Aksyon, Fred, nga may ara pagid resulta na, no, nga nakasulod sa server. Actually, sa province, it's 69% paglamang ang nakasulod. Nalawag tanang Isabela, Lacasiliana, Manapla, Murcia, Pontevedra, Pulupandan, sa San Enrique, Tuboso, Valladolid, ibang halos wala sang pangontra, no? Ang Pulupandan wala kontra, no? Action, Fred? Ang Pulupandan wala kontra. Wala sang kontra ang Pulupandan. Si Palay wala man sang kontra. Check tabiliwat ang sila kung may update na kidog update sa Sigapon. Nagapanguna si Gallego, nagdako na gid ang abanse ni Gallego, almost 4,000 votes na, no, ang nangin abanse sini. Sa May update sa Bacolod? Sige, check na ton. May update, Action, Fred, sa Bacolod. Base may dako nga update abi, no? Nagsulod na is 74% na. Nagapanguna si Albi Benitez sa gihapon sa pagka-alkalde nga may 124,154 votes. Nagapangaduha si Bing Lunadia nga may 79,090 votes. Sa pagka-vice mayor sa gihapon, nagapanguna si Elcid Familiaran nga may 94,559 votes. Cesar Distrito nagapangaduha nga may 74,273 votes. Nagapangatatlo gyapon si Gamboa Wilson Jr. nga may 23,307 votes. Aksyon, Fred. Sa line-up sang pagka-councilor as is gyapon, no? Amo gyapon sa Ison nagapanguna, pangaduha sa Langga, pangatatlo nag-ara sa katatlo nga pwesto Rojas, ikaapat ang ikalima Espino, ikaanom Novero, ikapito Gonzales, ikawalo Villarosa, ikasyam Puentevella, ikanapulo Distrito 11 Flor, ika-12 si C, ika-13 si Ramos, ika-14 si Baribar, kag ika-15 si Orola. National nga level, tek naton, nagdako na sa 21,725,982 ang nakuha nga boto ni Bongbong Marcos. Samtang si Leni Robredo nagsaka man sa 10,282,280 votes. And then sa pagka-Vice President, nagapanguna gyapon si Sara Duterte nga may 21,399
21,399,912 votes. Kami pangaluwa si Kiko Pangilinan na may 6,506,755 votes. Sa pagkasenador, as is gapon ng resulta, yara sa pinakaunang pwesto si Robin Padilla, ikaduwa si Loren Legalda, ikatatlo si Rafi Tulfo, ikaapat si Win Gatchalian, ikalima si Chase Escudero, ikaanom si Mark Villar, ikapito si Alan Peter Cayetano, ikawalo si Joel Villanueva, ikasyam si Mig Zubiri, ikapulo si Risa Hontiveros, si JV Ejercito, ika-11, kag Jinggoy Estrada, ika-12. Sa party list, nagapanguna ang CIS. Nagapangadua ang One Rider Party List. Nagapangatatlo ang Sagip Party List. Ikaapat ang Ako Bicol. Ikalima ang Tingog Party List. Ikaanom ang Tutok Tuwin Party List. Ikaapat ang 4Ps. Ikawalo ang Sibak Party List. Ikasyam ang Uswag Ilonggo Party List. Ikanapulo ang Probinsyano. Ika-11 Agimat Party List. Ika-12 ang Senior Citizens Party List. Ika-13 Kabataan Party List. Ika-14 Duterte Youth. Ika-15 Probinsyano Ako. Ika-16 API. Ika-17 LPGMA. Ika-18 Marino. Ika-19 ang Gabriela. Ika-20 ang Ako Bisaya. Ika-21 ang P3PWD. Ika-22 ang Agap. Ika-23 ang Angat. Ika-24 ang Ako Ilocano Akop. Ika-25 ang Agri Party List Aksyon Fred. Dalan tanay so far update gikan diri sa Command Center sa Aksyon Radyo Bacolod sa pinaka-latest nga resulta sang eleksyon. Para sa desisyon 2022, ako naman si Aksyon John Diaz, itama ang boto, iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Desisyon 2022 News Center Reports. Believe mo ko. Kaya Aksyon John Diaz ba? Puerte kalawig-lawig, wala ka kadu. Agwanta ba ni Aksyon John, believe ba? Amo na yung aragkada nga gusto. Nga, wala ka kadula ang tingog. Wala ka kapaos, arang ka lang nga arang ka. Wala ko siguro para boss. Mabalik ako pagkatapos ini. This portion is Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon, kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinaka-kumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi.
At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamictan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. ESISYON 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. ESISYON 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. ESISYON 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radio Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa
MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on-air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng 8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage.
ESISYON 2022. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV nationwide at DZRH Radio nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng 8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta,
pagbili at pag-inom ng alak. Time, las 10:35 na. Desisyon 2022. Diri na, amat-amat na. Nagainit na. Pila ka porsyento na. Dugay-dugay, mag-80-90. Laban-laban, sigurado na ang ara sa ibabaw. Lantaon ta dugay-dugay, ang updated report naton, lokal kag nasyonal. May pila ka ginakabig mga bulubaskog nga mga kandidato nga daw medyo sa resulta nagdulodihado gawa. Base makapatas o kung makabawi man samtang padayon ang iskotinyo. Paglabot 95%, palaban-laban na. Baling sa nasyonal naton nga mga kandidato sa pagkadako man sang abanse kon sa kandidato sa pagka-presidente ang pagambalan kag vice-presidente. Dako-dako, pagkadako sang abanse, nagapanguna gyapon Marcos Duterte sa partial and official nga tali sang PPCRB kag kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bao sa pagka-senador puwerte ba? Si Bad Boy, number 1 si Toto Robin Padilla. Bad Boy. Gagwa sa pelikula daw, bulubintaha gawa. Kung gagwa ikaw sa pelikula, permi ka makita sang pumuluyo, medyo may bulbintaha siya sa iba niya nga mga kaupdanan. Kadamo man sang kilala nga mga personalidad sa pagkasenador ang ara man siya. Nalakip man sa ikadusi, ara kanday Escudero, ini mga kilala, ini nga mga personalidad, taga Negros, nga si Mig Subire, ti kasyaman, no? Di kasyaman siya. Ti bisan paano may ara kita nga taga Negros. Bisan na wala sa ga-study pero ang iya pamilya sina taga Negros gid na aped siya sa ika-12 sa hanay sang mga senador. Ang iba nga nagpapili nga taga Negros daw medyo wala makita gid no. Wala kita base pala makabutwa samtang padayon ang iskutinyo. Milyones pa ang ilisipon sa bugos nga Pilipinas. Hindi lahog-lahog niya. Ang nasyonal kay Portes pagkadamo ang ilisipon. May gani subong kay moderno na, makina na, madasig-dasig gawa. Ikumparar sa mano-mano bao. Sang una sa mano-mano binulan niya kag matapos ang inisipay sa mga kandidato nasyonal. Subong yati, siling sang kumilik posible, pizza 15, pizza 16, kumplito na. Kag pagkatapos, sumpa sila sa Kongreso ang presidente kag ang vice-presidente. Pero bisan paano hindi magdula kumpiyansa kag pagsalig ang pila naton ka mga kauturan nga kandidato. Damo-damo pa ang ilisipon. Pero kung ang abanse bala, kapurte ngi kadako, di makakululba na, kabudlay na, lagson. Desisyon 2022 Patrol Reports. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time. Alas 3:39 na, dugay-dugay. May mga updated report naman kita. Lokal kag nasyonal. Kada bis may ara kita. Kinaduong sa inyo para updated report kita. Kag amo ining ginahulat sang aton pumuluyo. Bire sa Bacolod, probinsya, sang Negros Occidental, tubtob sa malaputan sang pagpangalagad sang Aksyon Radyo. Amo niya basta eleksyon gani ang tao gapulaw, ang tao wala gatulog. Labi na gid ko may kandidato siya nga ginapadaog, wala ni tulugay. Hasta mag-aga, sige ang monitor. Basta may mga kandidato sila nga ginadampigan. Talagsala nimo sa presidente 6 katuig, sa lokal 3. Amo na nga sa timpos ang eleksyon, walang tulugay. Sige, bira-bira, monitor lang. Sige lang, di lang kamo sa Aksyon Radio kay mahatag kita mga updated report, dugay-dugay. Para nga bisan paano, hindi kamo, hindi ko kita.
lubog pa sa... Ara siya? Sige. Ari sa tunlinya subong ang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. Good evening. Good evening. Si Aksyon Fred sa langga niya. Okay, Aksyon Fred. Ngayong gabi. Medyo jutay na lang nga porsyentong nabilin. Congrats, Ged. Maraming salamat sa Aksyon Fred. Siyempre, maraming salamat sa mga migrantes. Sa kanan man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, nagpasalamat din kami sa inyong pagsanig kag sa paghatag ninyo sa amon sang ika-duwa na term. Oo. Na medyo ang pagsalig sa pumuluyo ula madula sa maayong serbisyo ni Gobernador Bong Lacson sa probinsya sang Negros Occidental. Posible madamo pa nga mga programa kayuhan sa probinsya, mga proyekto ang nakahanay na. Samtang magapungko sa liwat sa palangakuan bilang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental. Prioridad gyapon, Gob? Hello? Ano gyapon ang mga prioridad ta? Okay. Siyempre, ang pinaklano nato subong is that gusto nato ng mga investors magsigi sulod diri sa probinsya. No? Private, we want private investors to continue coming in sa province. And ang laban-laban matabosin mo mga investors sa renewable energy ang nagapakita naman interest no din sa Negros Occidental. Isa sila will be a hydro renewable energy. Isang solar. So gusto nila i-expand man ang aton solar energy sa Negros Occidental. So the fact na sila sa kason, buting gano'n may kumpiyansa na diri sa atong probinsya and may kumpiyansa naman sila sa opisyalis. No? So these are what we're hoping will happen. And ang hydropower can happen this year. No? If everything goes well, then they may be able to launch it by the end of this year. Yung mga projects is also in the billion of pesos. So, you can imagine kung ang mga labor na generate nila, especially during the construction period. So, that's really one of our primary goals. Continue to attract investors there is Negros Occidental, and our part naman we should try to keep ang in order natin because kung wala kung hindi kita matawa ay may stop so no so ang manigit ang so pati tayo sa private investors dito sa Negros Occidental para mabuligan man ang provincial government. Kasi sa pondo sa provincial government, we may not be able to generate enough employment. No? So, kailangan hindi dyan participation ng natin. Amo gani, Gob, may paapas lang ako, no? Kung naging abriyantang mambukal, ang mambukal, pailapot ko ni sa imo, sa pila naton ka mga abyan, na may mga pila kabagay sila nga ginapangabay kay mante kung magkanto ka sa mambukal, mabalon ka pagkaon, mabalon ka na sulugbahon, siling nila daw hindi ko no pwede ka panugba sa sulod sa mambukal. Amo mala nang ila kwa na, amo mala nang ila medyo ginaayo nga kung mahimo kay mante kung isa namit ginman mo kung magabot ka to kung magnugba kaya sang bangro so baboy da mainit pa siya. Well, bakit lang natin ginabri lang lewat ang mambukal, no? Of course, gusto natin na balik itong before the pandemic na operation. But may mga lugar dito na kung sa kanan sa river na itong Dirabala. At kung sa isa ka bagyo ito, nagmamang ganito. So that is not even available now. Ginastudyohan pa namin kung ibalik namin to kung ano ang structure na ibutan na muna mas durable, no?
at least maka-withstand a flood there again, no? So, from day to day, we will always improve the services of Mambucal. Hopefully na mabalik na siya sa pre-pandemic na situation and makabulig na sa income ng probinsya. Amo gani ang pananaw ko Gob, ang pinakadako nga income sa probinsya kung daw makaayo ta ka mapagwapo ta mga tourist destination naton dire sa probinsya. Not only sa government, no, dapat ang sa private sector man. Correct. It's even bigger, no? Basta po ang investment sa private sector. And so far, ang report is that nag-amat-amat naman dito, no, balik ang mga bisita nila. Ang occupancy rate mataas naman. So that's good, no? That's good. It always has to be a private cooperation. May pila dire ka text message. Gob, may mga banwa ko no kag mga syudad sa probinsya nga daw ang mga health protocol na to ng iban daw wala gasunod. Daw wala gani kuno ka susok face mask. Why man talang kulang sa reminder, no? Hindi lang ang provincial government or ang provincial health office ga remind. Pero everyday makita naton sa newspaper, makita naton sa TV. So really, especially ang mabudlay dire, kumo ang mga numero nato na nahaog damo na nag-relax, no? Especially sa campaign period, why nagidya distancing, no? So again now, gina-remind ko kumulo yan, tapos ang kampanya nato, balik naman sa distancing, and of course ang face mask. Ever since na, di ba nagdahay sa pandemic, kung maglagaw ka sa kabutiran, ay makita mo gid wala damo gid ang wala magagamit sa face mask. Amo gani. Ang rason nila is that okay man sila to. Hindi man gutok dito sa babaw. So things like that. No, but again, we just have to constantly remind them. And may mga LGU skills na medyo hinay pa nila ang vaccination, no? So muli sila ang among taga-tutukan, itulod kinamon sila, i-push kinamon sila na dasig-dasigon nila ang ilang vaccination. Okay. Gob, katapusan, ginapasalamatan naton, paginbulahan naton ang probinsya sa Negros nga daw natapos lang ang pinili ay daw wala sang dalagko nga mga aksidente kag insidente nga nagluntad. Of course, congratulations man, no? Amo gitong yung panabay ko na kuntani in pinili ay sa 2022 ita sa mga tao ay no na pinili ay and so far wala man gito any news no of a major election related violence. Okay. Gob, congrats gid paginbulahan para sa imo. Thank you. Aksyon friend. Sige. Good luck. This is Zone 2022 News Center Reports. Sa pagkadako naman daw laban-laban na ang isip sa probinsya si Bong Lacson ang katapusan nga isip 689,795 ang kasumpong niya si Attorney John Orula may ara 44,595. Si Sibulan 11,913. Ba, 3 pilo ang abanse. Sino ina? Si Andy Pinsor. Okay, dali lang. Pasudlon tanay si Andy Pinsor sa iya sining mga balita, no? Ano nga balita? Diyan siya nga lugar. Kay hindi ko makita mayo mo. Ang daw magamuamo na. Namuluat sa NGC si Aksyon Defensor. Aksyon. Yes, Aksyon Fred, mayong gabi kag sa itong mga ka-aksyon. Live kita diri sa area sa New Government Center. Di sa likod rin nato nagreaksyon na Fred ang kinagual sang tawo nga may gasinggitan gido asenso gining mabatian ko.
Oho. Okay, base diri sa aton na initial man nga nakuha, actually this is a partial and official result nga ginapakita sa karon diri sa new government center. From time to time action na Fred dasig mag-refresh ang record, pero base diri sa aton nga pinakaulihi nga nakuha, dula ko ginalagas ang iya ka congressman. Nagdiretso na lang tadanay sa iya ka alkalde action na Fred, kay based diri sa nakuha naton sa total of clustered precinct nga 450, 380 na ang naka-report. Sa diin, may ara naman iya sa kabilugan nga registered voters nga 327,403, kag ang total number of registered voters reported is 274,598. Ang total of voters nga nakaboto na gid iya is 243,577. Aksyonan, Yes. ang sitwasyon na lang da sa NGC nga report, ang tanan nga report da kag ang total ari na dire sa news center. I-report na lang kamusta da, nagdamo tao da, pilak libo tao da, anong singitan sa tao da, kamusta da sa new government center. No problem, Action Fred. Kay makadto to diblaw malukso to dispiyak para maka-interview kita diri sa aton nga mga ka-action kay do diri gito kagayna nato nabatian. Kada mag-change ang result is gabi man ang ujakan nila, singgitan nila. Di mo mangko. Tari sino di pwede ma-interview? Barangay 14, inigali action na Fred, mayong gabi, sir, sa Aksyon Radyo. Sinong imo ya, sir, ginabantayan man diri nga gusto nimo nga makalusot sa siniyang eleksyon? By the way, sino ganing alan ta, sir? Yes, ma'am. Good evening, no? Sa tanan nga nagatagpalamaki naton. So, kami nagtambong lang kami dito para nga kung ma-check kag ma-verify naton kung ang amon nga ginasuportahan kung makaluyan kag makalusot. Wilson Go, ma'am. Barangay 14. Barangay 14, Aksyon na Fred. Pero diri nga area, ano na diganet? Lagi nabing cheer nyo, Bika. Gina doon nabatian ko gito, ma'am. Amo na di action na Fred. Barangay 14. Tanan na ged. Barangay 14. Wala na ni other barangay. Ay, barangay 29. Ay, ano pa ganyan mga barangay ang aride? Barangay ano? Barangay 17. Ano pa? 14. 17 kag 29. Ano ka bate? Kung may barangay size de? Barangay size. Kadamo gali selection na Fred. O may barangay bata. Pagidre. Sige na inyo sigitan niya. Ako na reaction na Fred. Subog. Ang tanan nga ara da, tiga bantay na sa kagalantaw sa resulta mo. Kada isa may ginapili nga kandidato, may ginasuportahan nga kandidato. Ina nga respetuhon tayo na. May Bing siya, may Albi siya, may Greg siya, may Ataydi siya. Samtang kay tiga hingapos ng iba na, tapos naman ka-counting naman na okay lang na. Gustuhin sila sang ila sini nga mga hibubunot kag kalipay kung nagdaog ang ila kandidato. Actually, Action Fred, may pihak dari. Ang ginkantuan ko is kung magatubang ko din mismo sa monitor is sa natuon sila. Pero diri sa wala sa iluhan ko mangkot man tadi kung ano man di sila ila yang gusto nga persona or mga persona yang makalusot sa siniya nga eleksyon. Kaya dagit Action Fred kay mangayaw naman tadi sa pihak. Lain balabaw parehos niya bauti ko. Ayong gabi. Sadin ka mo ya. Sadin ka mo. Sadin ka mo. Alihis. Ano inyo nga ginabantayan man nga possibility mag-angat diri sa eleksyon?
Mayor, Jackson Fred, trending, gini hashtag Mayor of Bacolod, sino ay han. No? Pero sa imo yung mama, sino imo? Ikaw na lang, wag Mayor Albi, binite. Barangay Alihis. Barangay Alihis na litanan. Barangay Villamonte. Ano? Silingan. Do wala ikudi ka bati iya kapulahan na. Do Bacolod na lang ding pulahaw. Ano ni man? Patya. Sige. So muna Jackson Fred ang sitwasyon diri sa area Okay. sa new government center. Basta siguro nagipos-ipos lang ito sa likod ha. Pero Aksyonan. yes. Standby makadali. Balikan ko lang ikaw karon dugay-dugay kay may bisita ko. Okay lang? Sige. This is Zone 2022 News Center Reports. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 10:56 na. Aber, ari sa linya subong si Attorney Dino Yulo. Attorney, good evening. May gabi si Aksyon Fred, no? May gabi man sa Palamati. Oho, sa amon diri ginasuma-suma subong ang imo sini butante naglambot 85,698 daw ang abanse daw kadako no sa imo kasumpong 53,842. Pila na ka porsyento gani? Lawig na? Daw gahinampot na. No? Daw laban-laban na. Gatango-tango di siya. Laban-laban na. Attorney, advance lang ha. Wala pa mamatapos ang iskutinyo gid. Pero pangimbulahan kita sa imo. Well, that is correct, no? Aksyon Fred, wala pa natapos ang iskutinyo. Siguro, palagi sa mga 70%, no? Of course, kailangan kasama official mautog kapag. Wala pa taga siling official gid. Ini mga unofficial pa lang no nga tali pero daw kadako sang diferensya pero pasiuna tamyaw lang kita sang pagbutar sa imo kadaw nagdako ang buto mo da sa imo sining lugar. Masitungod na sa nadigat, interview mo sa nagdigat na mga pila ka Domingo. Ang aton lang ya pangabay nga pananglitan kay mante wala man nagsiling nga nagdaog ka na gid na deklarar ka na gid nga winner pero pananglitan na nga ikaw giman ang proklamahon nga nagdaog dira sa imo sining distrito gapangabay kita nga kun mahimo ang pila nimo ka mga ginpangako pila ka mga programa pila ka mga proyekto nga ibutang mo sa distrito mo kabay pa nga maangkon ina sa pumuloyo, attorney? Siguro ang aton Panginoon kung gusto kita nga solid action dito sa pumuloyo, dapat ini ang aton nga ginhambal ng mga eleksyon na dapat pinakatuga tumano. No? Kasi kung din ang aton pag-obrahon sa eleksyon, no? Pananglitan na magliwat kita, di may pangabudlan kita. Ang akon niya pasiuna malang niya. Wala pa ko magsilingin nga final na nga ikaw gid. Gintawgan na lang ka kadako sa nga bansi bala. Ang posibilidad nga kun proklamahon na ikaw matawag kami liwat mag-interview sa imo kag manginbulahan sa imo, attorney. Anytime na Fred, advocacy ang linya natin para simula binigay sa mga amigo natin sa media. Sige, salamat gid. Na, attorney. May gabi din natin Fred na sa Palamating sa Klima Distrito may gabi. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:59. Nintawgan talang si Attorney Dino Yulo. Pero wala kita nagsiling nga naproklamar ka, nagdaog na siya. Nagulo abanse lang siya. So, luyag naton nga pangimbulahan ulo istorya lang kay Attorney Dino Yulo. Pag-abot sang tsimpo, pananglitan nga palaron giman nga siya ang proklamahon tawgan ta siya. Kag liwat mangimbulahan. Ina kon
proklamado na gid si Attorney Dino Yolo, no? Gamay pa ni nga bata sa una. Mayo sa ulihin kita na kami bugado na siya. Puwerte, no? Amo gina. Sige, sa tanan nga nag-aabansi subong congrats. Pero wala pa na kasiguruhan, no? Kay sige pa ang escrutinyo. So, hulat kita. Pag-abot ng final na, magsilinggan silang final ng desisyon, amo na. Subong yati mga partial pa lang, unofficial nga report. Pag-abot sang final na, kag official nga report, amo na. Nga makasiling kita, congrats na gid. Sila na gid ang nagdaog sini nga piniliay. Ay, oo, kapoy man ay. Hamak mo pila kadlaw nga kampanyahan ay, makapoy man. Sulay sa init nga porte kapaang sang panahon. Subong ang mga nag-aabanse, mabulubugnaw ng pamatyag nila. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 11:01 na. Dugay-dugay, ma-update naman kita sa mga resulta sang lokal kag nasyonal. Sa nasiling na partial gihapon, unofficial nga tali. Balikan ta kamo pagkatapos ini. ESISYON 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. ESISYON 2022, the Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. ESISYON 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magpapantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong
Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinakakumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 election coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, yes, the best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 election coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police Provincial Office sa pamumuno ni Police Colonel Leo Pamitan, ito po ang inyong tagapagsalita na si Police Lieutenant Abigail Donasco na nagpapaalala na ngayong eleksyon, bumoto ng hindi lang para sa sarili, kundi para sa ikauunlad ng ating bansa. Please vote wisely at tandaan, sumunod po sa ating do's and don'ts. Let us have a secure, accurate, free and fair elections this May 2022. Maraming salamat po.
Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Dahil mahalaga ang iyong gagawing desisyon. Mahalaga alam mo ang lahat ng nangyayari. Sabay-sabay magbabantay ng bayan ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company sa buong Pilipinas. Pinakamalawak, pinaka-epektibo, pinaka-kumpleto. Asia's largest media company, MBC Manila Broadcasting Company, ay magbabantay para ibigay kung ano ang nangyayari mapa on air at online. Naka-broadcast agad, naka-post agad, naka-live agad. MBC Desisyon 2022 election coverage with more than 200 stations in the country. Kahit saang kasulok-sulukan, kaya nating paglingkuran kasama ang buong network ng Love Radio. Yes, the best network. Easy Rock Network. Radyo Natin Network. Aksyon Radyo Network. DZRH TV Nationwide at DZRH Radio Nationwide. Direkta kung saan nangyari ang balita. Lahat malalaman agad ng bayan sa MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Umpisa na sa Sabado, May 7. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. MBC Desisyon 2022 Election Coverage.
Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radyo Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Desisyon 2022 Election Coverage. Magandang araw po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po ang lahat ng Negrense na sumunod sa mga batas at alalahanin ang mga ipinagbabawal sa araw ng national at local elections. Una po dito, sa umpisa ng ika-8 ng Mayo, araw bago ang ating eleksyon, ipinagbabawal na po ang pangangampanya, pagbenta, pagbili at pag-inom ng alak. Ipinagbabawal na din po ang pagbibigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa ating mga kandidato. Sa araw naman po ng eleksyon sa Mayo 9, tulad ng mga nabanggit na bawal sa Mayo 8, ipinagbabawal ang pagbigay at pagtanggap ng libreng pagkain, inumin at mga kagamitan galing sa mga kandidato. Ipinagbabawal din po ang pagboto ng higit sa isang beses at kumatawan sa isang botante. Pinagbabawal na din po ang pagsulisit ng boto at magpakalat ng impormasyon laban sa kahit na sino mang kandidato o political party within 30 meters from the voting centers. Bawal din po ang paglagay ng booths or stalls para magbenta ng kung ano-anong kagamitan o pagkain within 30 meters din po galing sa polling place. Pinagbabawal ang tipon-tipon, sabong at boxing sa araw ng eleksyon. Istrikto din po ang pagpapatupad natin ng minimum public health safety protocols natin sa voting centers, kaya huwag kalimutan ang face mask at alcohol. Magbubukas ang ating voting centers mula alas 6 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. At kung may mga katanungan at nais iparating sa ating himpilan, maaari niyo pong lapitan ang ating kapulisan sa ating mga voting centers. Sa ngalan po ng bumubuo ng Negros Occidental Police na siling ni Bongbong ho. Siling ko no sa mga suporte niya. Tapos na ang eleksyon. Siling ni Bongbong Marcos wala pa. Nagaisip pa. So ambot silingon hulaton talanganay. No? Amuning palayag ni Bongbong Marcos. Alagi na pambal sa DCRH. Daligi lang pasudlon tanay ang report ni Ann Dipensor. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Ano na siya? City canvassing na? Okay. Upod kay Aksyon Ann Dipensor. Aksyon Ann! Action na, Fred, nagapanambalik kita diri sa area sa NGC. Upod naton ang Colon Election Officer in person of Attorney Gravo Sorbito. Mangisayog kita action na, Fred, kung pila na ka-porsyento sa karon kag pila man ka mga na-encounters nga mga issue sa COMELEC sa siniyang ginpatigayon nga election local and national. So, focus kita diri anay sa Bacolod City. Attorney, mayong gabi sa Aksyon Radyo po naton si Action na Fred Salanga. Una naton yung pabangkot, attorney, pila na ka-porsyento sa karon ang aton yung election turnout? Dito, mayong gabi. Good evening. Well, as of now, pag-usubong ba around 80 plus na kita, no? 80+% na aton nga na-receive ka transmission. So, very fast sa mga aton election results. Adasigid kayo, attorney. Pero initial assessment anay nato na attorney titigdo pila na lang pa baka presinct kang wala pa man kapasa. Well, very smooth lang gid no ang aton election no. So ang mga problema ginaya sa mga technical na mga malfunction dun mga guba
Oo. Wag kita tayo gawori. Kaya normal ina ya, masolusyonan ina. Mayara kita tayo mga pamagi nga gintuperar, no, para masolbar rin ang mga problema. And in fact, masolbar ka ina ton. So, I was not really worried today, no, sa atong election. It's just a matter of kung saan o kita matapos at kung saan o kita makapuklamar. Attorney, can we cite kilaya ka mga issue kay na nga na-encounter ninyo? Doon di ka na siguro malipod, may pila ka mga nagapapili nga somehow naga-question initial results ng election. Well, wala ko niya actually again, wala ko niya actually hindi ko na concern, no. Kay well, as I said, no, ang inaya mga aligasyon ina, wala ina evidence na kung saan pati kung kahit ko sa pagkonte ang tanang nga aligasyon niya regarding sa election, ang muna lang niya mo balata sa bilog adlaw, no. So in fact, I never received personally, no, or sa aton office ang ining mga aligasyon. So batian lang ni ganyan actually sa ibang mga tao. So why ko na yan? I did not take that into consideration today. Attorney, tungod siguro sa turnout, sini pila na lang ka precinct ang wala pa nakapasa. Siguro dasi kita makaproklamar, mga sa pagtansya mo, mga aga or maadlawan pagit? Well, ako actually I want this to be done and over with, so I hope that we can do the proclamation in the very early morning of May 10, no, para at least makatapos na naman ang makapuli naman ang mga kandidato, ang mga supporters, no, kag kita makaubra na to sa mga bilin ng mga ulubrahon. Attorney, lastly na lang ni, so hindi na gini siya related sa election pero ti concern kita tanan. Diri subong makitaan naton sa NGC ang mga tao is ang social distancing so medyo na wala gid follow. Attorney, ano ang paglantaw to sini karon kag ti panog ginaliwat sa public? Well, among ginaginambal ta rin pagsusugod na sa aton nga election period, no, but of course again, no, it's depende na sa tao kung mag-observe sa social distancing, no, kasi imo na personal nga responsibilidad sa imo lawas, sa imo pamilya nga mag-observe sa minimum health protocols, no. So but kung hindi ta mag-observe, so again, well, we put ourselves and our family at risk, no. So as we have experienced during the campaign, during the rallies, no, and even now, no, wala kita sa social distancing. So this is really a serious thing. No, mas ginakuri ko pa, no, para sa mga aligasyon sa dinaya sa bungad lang. Oo. Amo ni mo ginakabalak-an ta kay basi pala lahog lang ni tuod pero kinanglan naton maghalom ang term pala nga lockdown. Yes, that's correct. No, so we want to avoid that, no, especially there's already a declaration by the World Health Organization that after the elections, the Philippines will have another COVID surge. No, I hope this will not come through. No, but with how we Filipinos, no, act right now, it's not really very far-fetched. Arnie, thank you so much, Ged. Madaming po salamat. Ito, good evening. Good evening, Aksyon. Yes, Mapaabot lang ko sang dugang pamangkot kay attorney. Pananglitan matapos, sabi ko ni, ma-final na matapos na ang tanan ng eskutinyo, madulong na ang resulta sa mga nagdaog. Sino ang ma-proklamar sa ila? Ikaw man, attorney? Yes, Tito Fred, no, kita ni mapoklamar once nga matapos ang eleksyon, 100% turnout. Maprinta na ito ng mga necessary mga reports natin. Kita mismo ang magpabalo sa mga kandidato kag magkatudri kung gusto nila ipoklamar na ito sila. Oo. Pero kung matapos, posible pagkadaog kay kalabanan sa na-experiensyahan, kuya, nga kung daog na, pagkakagahon, luyag nila nga proklamahon na yun. Yes, well, we can do that, no, para sa ilang request na ipoklamahon na basta muna bako basta 100% transmission lang, no, kaga maka-print out na kita sa mga necessary reports naton. Misan na may mga protesta. Well, actually ang aton niya subong nga canvassing niya wala niya sing pre-proclamation controversies, no? So mag-file mga mudang protesta, mag-file ka muna sa reklamo, magproklamar kita gihapon, hindi niya mapunggan. Oo. So I hope nga base mas temprano boss maka-proklamar ni ikaw. Yes, Tito, ang ginatong gusto actually para makapahuway naman kita, no? Duha na kita adlaw nga wala sang tulog. So kasi bala magkatatlo, di na tayo makabugtaw. Hindi man na. Makabugtaw na. Aksyonan. Thank you, Attorney Liwata. Thank you. Good evening, Attorney.
Sa muna siya na Fred, ang pila ka sitwasyon kag siyempre ang nakuha man naton nga information kay attorney Revo Sorbito at isiling niya basi kuno sa katatlo siya. Di nakabugtaw pero joke lang. Well, anyway, action na Fred sa gihapon ang sitwasyon diri sa NGT, ang mga tawo doon nagamatamad pag gidamo. Subong action na Fred, amo di ang pinaka latest situation kag ang paggulat sa gihapon sang official result so sa kung gid bala ang mapili sa siniyang eleksyon, particularly siyempre sa syudad sa Bacolod. So live diligikan man sa area sa New Government Center para sa desisyon na 2022. Itama ang boto, iboto ang tama. Aksyon and Defensor Itay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Direkta kung saan nangyari ang balita sa MBC Desisyon 2022 News Update. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:26 na. Kay kalabanan, ako niya na panilagan ko, nagliligad pila ka mga eleksyon, nga kon nagdaog na, final na, ang resulta final. Kay hindi na partial, kay kung partial, hindi ka pa naya ka proklamar. Ginasigahom na ton, hindi kalambot ni kagahon karon ang report ni final na kag official. Tikon amo na ang report, ang pila sa mga kandidato nga mga nagdalaog, luyag nila nga pagbutlak sang adlaw, ara na sila, proklamahon na sila sang COMELEC. Siling ni aton ni Ribo Sorbito, wala kabilinggan kung may mga protesta man, protesta lang, basta ang nagdalaog nga luyag iproklamar, proklamahon ina sang COMELEC. So ginapaabot na ton basi buwas may proclamation na dire sa siyudad sa Bacolod sa mga nagdalaog. Kung sa bagay sang nagliligad nga mga tinuig, kisag kakibot ka lang rinagumban na kagahol pala pertig linupok na gali kay may proclamation na. So sigurado basi buwas temprano pa may ara na kita proclamation nga maglunta dire sa siyudad sa Bacolod, posible sa iban nga banwa kag kasyudaran sa bilog nga probinsya. Desisyon 2022 Patrol Reports. Okay, dire kita. Alas 11:27 na. Aber, pasudlon ta ang report naman sa News Center. Desisyon 2022 News Center Reports. Upod kita kay Aksyon, Jan Diaz. Aksyon, Jan. Ali pa kami di action, Fred, Wala pa kami di nagaling. Oo, hindi lang magalin. Upod na talas 4 sa kagahon. Gusto mo si action noon na malawag sa result. Aber. Nga, hindi. Ari ang pinakauling update results nga nagsulod sa servers ang national or sang MBC, KBP, Action Fred, gikan naman sa servers ang Commission on Election sa pagka-presidente as of 10:47 subong nga gabi, nga may ara na sang 81,564 sa 107,785 ka mga cluster precincts o kung 75.65% ang nagsulod ng mga resulta as of this time. Ang nagapanguna sa gapon sa pagka-presidente amo naman si Bongbong Marcos nga may 24,565,511 votes. Nagapangadua diri si Leni Robredo nga may 11,691,138 votes. Nagapangatatlo diri si Manny Pacquiao nga may 2,401,374 votes. Pang-apat diri si Isko Moreno Dumagoso nga nakakuha naman sang 1,563,170 votes. Pang-lima, ako naman diri si Ping Lacson nga nakakuha naman sang 744,817 votes. Pang-anom diri si Faisal Mangundatu nga nakakuha sang 119,526 vote. Pang-pito diri si Ernie Abelia nga nakakuha sang 80,677 votes. Ikawalo si Leody de Guzman nga nakakuha sang 69,539 votes. Pang-siyam si Norberto Gonzales nga nakakuha sang 65,025 votes. Kag pang-napulo naman
si Jose Montemayor Jr. nga nakakuha sang 44,887 votes. Sa pagka-vice presidente, nagapanguna sa gihapon si Sara Duterte nga may 24,411,764 votes. Nagapangaduha naman diri si Kiko Pangilinan nga nakakuha sang 7,356,975 votes. Ikatatlo diri si Vicente Tito Soto III ang nakakuha sang 6,585,200 votes. Ikaapat diri si Doc Willie Ong nga may 1,563,021 votes. Ikalima naman diri nga pwesto si Lito Atienza nga nakakuha sang 187,882 votes. Pang-anom diri si Manny Lopez nga nakakuha naman sang 107,207 votes. Ikapito si Walden Bello nga nakakuha sang 72,278 votes. Ika-walo naman diri si Carlos Serapio nga nakakuha naman sang 82,683 votes. Kag pang-siyam diri aksyon na Fred si Resalito David nga nakakuha naman sang 38,644 votes. Sa pagka-senador, nagapabilin sa gihapon nga yara sa number 1 rank si Robin Padilla nga nakakuha sang 20,370,235 votes. Nagapangadua diri si Loren Legarda nga nakakuha sang 19,264,420 votes. Ikatatlo diri si Rafi Tulfo nga nakakuha sang 18,536,994 votes. Pang-apat diri si Wingat Salian nga nakakuha sang 16,459,194 votes. Ikalima si Cheese Escudero nga nakakuha sang 16,308,469 votes. Ika-anom diri si Mark Villar nga nakakuha sang 15,322,761 votes. Ika-pito diri aksyon Fred si Alan Peter Cayetano nga nakakuha sang 15,264,393 votes. Ika-awalo si Joel Villanueva nga nakakuha sang 14,865,117. Ika-siyam si Mig Zubiri nga nakakuha sang 14,743,293 votes. Ikapulo si JV Ejercito nga nakakuha sang 12,538,376 votes. Pang-11 si Risa Hontiveros nga nakakuha sang 12,471,584 votes. Kag pang-12 si Jinggoy Estrada nga nakakuha naman sang 11,754,290 votes. Ika-13 si Jojo Binay nga nakakuha sang 10,437,226 votes. Ika-14 si Herbert Bautista nga nakakuha naman sa 10,399,049 votes. Ika-15 si Gibo Teodoro nga nakakuha sa 10,119,853 votes. Aksyon Fred. Sa lokal naman nga bahin, sa pinakauli diri nga update, as of 10:47 p.m., yara na sa 85.11% ang election return sa syudad sang Bacolod. Sa pagka-alkalde, nagapanguna sa gihapon si Albi Benitez nga may 145,324 votes. Nagapangadwa diri si Leonardia Bing nga nakakuha naman sa 91,028 votes. Sa pagka-BC alkalde, nagapanguna sa gihapon si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran nga nakakuha sa 109,100,000 votes. Nagapangadwa si Cesar Distrito nga nakakuha sang 87,343 votes. Ikatatlo si Wilson Gamboa Jr. nga nakakuha sang 27,075 votes. Aksyon Fred. Sa pagkakonsihal, nagapanguna sa gihapon si Thady Saison nga may 114,167 votes. Nagapangadua si Israel Salanga nga may 104,243 votes. Pangatlo naman diri si Rojas Cindy nga nakakuha naman sa 103,601 votes. Ikaapat diri si M. Ang nga nakakuha sa 100,126 votes. Ikalima si Al Espino nga nakakuha naman sa 98,904 votes. Ikaanom si Vladi Gonzalez nga nakakuha naman sa 97,085 votes. Ikapito nga pwesto si Renicito Novero nga nakakuha sa 96,802 votes. Ikawalo si Jason Villarosa nga nakakuha naman sa 95,739 votes. Ikasyam si Calao Puentevilla nga nakakuha sa 93,529 votes. Ikapulo si Simple Distrito nga nakakuha naman sa 91,829 votes. Ika-11 si Celia Flor nga nakakuha sa 88,930 votes. Ika-12 diri si Pao C nga nakakuha sa karon sa 84,979 votes. Aksyon Fred. Ika-13 si Bart Orola. Ika-14 na si Bai Somer. Nagnaog naman sa kay 15 nga pwesto si Archie Baribar.
kag ika-16 nga pwesto si Dindo Ramos Aksyon, Fred. Samtang ang iban pa nga mga posisyon diri man sa may lokal nga nagsulod subong gid mga adlaw ang may pinakalapit lang gid no sa pagka-gobernador, nagapanguna gyapon si Bong Lacson nga may 741,654 votes. Nagapangadua si Juan Orola Jr. nga may 46,662 votes. Ikatatlo diri si Maria Socorro Sibulan nga may 12,798 votes naman nga nakakuha. Sa pagka-vice governor, nagapanguna diri si Jeffrey Ferrer nga may 650,299 votes. Nagapangadua diri si John Rigar Garita nga may 56,056 votes. Sa importante lamang no sa mga provincial board members ang sa may 5th district sa gihapon nagapanguna si Doc Rita Gatoslao nga may 65,112 votes. Nagapangadua diri si Anton Oxinio nga may 51,230 votes. Ikatatlo nga pwesto yara si Hernan Emmanuel Gatoslao nga may 40,242 votes. Ikaapat diri si Patrick Miguel Montilla nga may 39,632 votes. Kag ikalima nga pwesto si Board Boyet Espinosa nga may 38,660 votes. Sa pagkakongresista, ano na ni? 343 election returns na nga nagsulod. Sa 5th District, Aksyon Fred na interview natin kaina, nagapanguna sa gihapon si Attorney Dino Yulo nga may 91,690 votes. Nagapangadua gihapon si incumbent Congressman Marilo Arroyo nga may 58,202 votes. Kay katatlo diri si Cap Macoy Havelosa nga may 17,260 votes. Sa mga lokal man nga posisyon, sa mga local government unit, ang may mga lapit na langgit Aksyon Fred, 90% ang San Enrique. Let's check San Enrique, close fight gigapon Aksyon Fred. Subong, nag-abanse na si incumbent Mayor Gilson Tobeliara. Kagi na-abanse si Leo Delfinado as of 11:02 sining gabi, 89.66% na ini, no? Sang return, yara na nakakuha sang boto nga 7,329 votes si Dr. Gilson Tobeliara. So sanang abanse subong. Nagapangadua diri si Leo Delfinado nga may 7,288 votes. Kung sumasumahon nato Aksyon Fred, yara gid lamang sa malapit sa 68. Most likely ang difference nila diri nagalabot lang kali sa 41. Pila pa lang ka porsyento? 89% pa lang. Oh, so may bilin pa. May bilin pa. Close fight gid kay mga 41 votes lang ang diferensya, no? Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna naman si Carlo Magno, may 7,818 votes, kontra diri sa incumbent nga Vice Mayor nga si Michelle Balinario nga nakakuha naman sang 6,512 votes. Kadto naton, banwa naman kita sa Mursian, 92% na subong. Close fight man ini kay si incumbent Mayor Jerry Rojas ang mayara na sa 21,041 votes. Samtang ang yakakasumpong diri si Roel Villarosa ang may 19,376 votes na nga nakuha Aksyon Fred. Kung sumasumahon naton ang iya diri nga abanse, nagalabot naman sa masulusobra lang ni Aksyon Fred 1,600 ka mga boto. 1,600 votes lang, 91% pa lang ang nakasulod. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna sa gyapon ng incumbent Vice Mayor nga si Johnny Riosora nga nakakuha naman sa 21,889 votes. Kontra diri siya kasumpong nga si Egidio Jr. Gravino nga nakakuha naman sa 16,075 votes Aksyon Fred. Sa iban pa nga posisyon nga may lako na diri ang ilang turnout, no? Like ang area sang Silay, kay ginabantayan ining Silay, 84% na ang nagsulod. Nagdako pa gina margin diri ko nga banse ni Jodet Gallego nga nakakuha na karon sang boto nga 32,278 votes. But we have to remember, Aksyon Fred, 83.85% pagid lamang ini sang election return. Samtang si Mark Goles naman nakakuha sang 28,911 votes. Sa pagkabisi alkalde, nakapanguna sa gihapon ng incumbent Vice Mayor nga si Tom Ledesma nga nakakuha naman sang 37,428 votes. Samtang naman si Micol Velez nakakuha sang 16,168 votes Aksyon Fred. Sa iban pang lugar nga medyo close fight gid ining hampang nila ang area naman diri sang Hinubaan dito sa sur. Close fight man Aksyon Fred kay sobra lang ni mga 198 lang ang abanse.
198 lang kag 93% pa lang ang nakasulod. Nagapauna sa gihapon si Councilor Duff Reliquia sa pagkaalkalde nga nakakuha sang 13,490 votes. Nagapangadua diri si Oscar Daclan nga nakakuha naman sang 13,292 votes. 198 lang ang abanse. Gamay kayo. Gamay kaayo, Aksyon Fred. Sa nagapangatatlo diri si Lapore Joel nga may 786 votes, kag pang-apat diri si Isabelo Kanya Jr. nga may 71 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna Japon si Jeff Incoy nga may 13,856 votes. Kaya nagapangadua diri si Ernesto Estrao nga may 11,673 votes, Aksyon Fred. Iban pa nga lugar, ang close fight, Japon, La Castellana, let's check. Dako na ang margin, naglabot na, Aksyon Fred, sa malapit 6,000 ang diferensya sa pagka-alkalde. Nagapahunag yapon si Mayor Maymay ni Cormang Ilimutan nga nakakuha naman sang 19,134 votes kontra diri sa kay Vice Mayor Nene Vera nga nakakuha naman sang 13,178 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapangu naman si Anay Mayor Bordig Nicor nga nakakuha sang 16,340 votes. Kag ang sa kosumpong sini nga si Councilor Karim Matthew Feria nga nakakuha naman sang 14,123 votes, Aksyon Fred. Ang iban pang area nga very close man ang binungguanay kon pamulitika ang aton nga paghambalan. Ang layo pagid amo ni ang himamaylano kay 56% pa lang. Kanduni 81% na ang nagsulod. Close fight man, Aksyon Fred. Kaya hindi maglabot isa kalibo ang diferensya, pero ang resulta sa dito 81% pa lang nakasulod. Nagapanguna sa pagka-alkalde si Ray Ruiz nga may 5,529 votes. Konta di siya kasumpong nga si Vice Mayor Lambot Gargar May Joy nga nakakuha naman sang 4,375 votes. Kaya nakapangatatlo diri si Jory Alcokina nga may 25 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna si incumbent Mayor Cicero Borromeo nga nakakuha naman sang 5,183 votes. Nagapangadwa diri si Lando Sigilan nga may 2,953 votes. Kaya nakapangatatlo naman diri si Bongbong Diego nga may 753 votes, Aksyon Fred. Sa iban pa nga mga resulta dali sa aton nga server nga nagsulod subong gabi, ining victorious, Aksyon Fred, 98% na. Nagapanguna si Javi Benitez nga may 35,451 votes. Nagapangadwa diri si Didi Hover nga may 12,717 votes. Kag nagapagkatato naman si Paul Octaviano nga may 330 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna man diri si June B. Bantog nga may 33,142 votes. Kaya nagapangadwa diri si Rene Imperial nga may 9,049 votes. Ikatatlo si Toto Gabi nga nakakuha, Aksyon Fred, sang 1,074 votes, Aksyon Fred, no? Sa pagka-vice alkalde sa syudad sang Victorias. Ang close fight man diri kita sa area sang Himamaylan, Aksyon Fred, nagapangunag yapon Raymond Tongson, pero 56% pa lang niya sang election return ang nag-abot, Aksyon Fred. Na nakakuha ini si Raymond Tongson sang 22,467 votes. Si Tinto Basco naman nakakuha sang 10,670 votes. Kag si Emma Dumawag nakakuha naman sang 151 votes. Sa syudad sang Himamaylan, sa pagka-vice alkalde, nakapangu naman sa incumbent Vice Mayor Justine Gatuslao nga nakakuha naman diri sang 16,221 votes. Kag nagapangadwa diri si Julian Vasquez nga nakakuha sang 11,835 votes. Nagapangatato naman diri si Diboy Gatuslao nga may 3,436 votes, Aksyon Fred. Isa man diri ka close fight, Binalbagan nga nagabalbala na man 77% pa lang ni ang nagsulod. Pero nakapanguna diri si Yapon si incumbent Mayor Bebot Mirasol nga may 15,342 votes. Nagapangadwa diri si Manuel Aranda nga may 12,543 votes, Aksyon Fred. Sobra ni 2,000 ang abanse, pero mga 30% almost or 25% pa almost ang kinanglanon nga resulta. Nagapangatatlo diri si Ramil Carpio nga may 275 votes. Sa pagka-Vice Mayor, nagapanguna man si Mary Ann Mirasol nga may 14,142 votes. Nagapangadwa diri si Bebot Baha nga may 12,400
325 votes. Sobra lang ni 1,800 ang abanse man no, sa pagka-vice alkalde Aksyon, Fred. Ang gadlagan, mayor kag vice mayor, mag-asawa, no? Mag-asawa. Ang sa hinigaran, mag-asawa man. Nadi Arceo, nagapuna sa gihapon nga may 20,331 votes. Nagapangadwa diri si Mitchell Peralta nga may 14,601 votes. Nagapangatatlo diri si Roland Tingson nga may 216 votes. Kag nagapangapat diri si Dodong Nasonggayo nga may 159 votes. Sa pagkabisi alkalde, nagapangano naman si Mary Grace Arceo nga nakakuha sang 19,646 vote. Nagapangadwa diri si Japheth John Hong nga may 13,797 votes. Sa nagapangatatlo diri si Muning Barcoma nga may 588 votes. Kag pang-apat diri si Benamin Bugaay Jr. nga may 316 votes. Aksyon, Fred. And then ang isa pa diri nga medyo dako ang abanse. Ari, alkalde Aksyon, Fred, sa syudad sang Kabangkalan. Ang incumbent vice mayor nalapawa na sang isa ka kandidato sa PDDS. Hoy. Si Benji Miranda nakakuha sang 28,798 votes. Ang iya diri nga kasumpong si incumbent mayor Pedro Saico Jr. may 28,602 votes na. Or tiyang abanse diri sobra laman isa ka gatos, no? Diyos, amo ning kampiyon nga way. Pero tinga balbalanay, 76% Pila na bilin? pa lang ang Pila ka porsyento? 76%. Dako pa. Dako pa, no? Do mga 76% pa Aksyon, Fred. And then ikatatlo diri si Joseph Lopez nga may 861 votes. Kag ikaapat diri si James Gingos nga may 552 votes. Sa pagka-vice mayor, ang incumbent Aksyon, Fred, number 2 man, ti ang nagapanguna subong sa idalom sa Aksyon amo ni si Mig Zayco, bla, no? Si Mig Zayco nakakuha sang 29,773 votes. Aksyon, Fred. And then ang ikaduha si Raul Rivera nga may 20,196 votes. Amo ni si incumbent, no? Ikatatlo diri si Joel Tagapan Sr. nga may 4,444 votes. Ang incumbent nga vice amo ikaduha? Yes, ikaduha. Si Raul Rivera. And then ikaapat diri si Frede de la Torre nga may 869 votes. Kinanglan ta ni guro, no, i-post kay tila ay na ang nag-swap na Aksyon, Fred, no, ang resulta nila. Bag-o ni siya nga update nga nagsulod diri nga may update nga naglain, no, ang positioning. Wala pa man siguro kay base ko na nabasahan to Baluarte sa isa mo. Yes, dako pa may 25% pa nga masulod. Kabangkalan, itingol maduduman natin dugay na gitman ng Baluarte sa mga Zaykong Kabangkalan, bla? Pero tisubong do may mga changes mahimo, no? Check tabi. Uy, ari man, balbalanay man, no? Sa may banwas ng Isabela, sobra 1,000 nga bansi galing diriya sa pagka-alkalde, nagapanguna sa gyapon si incumbent mayor Irene Montilla nga may 13,800 votes. And then panguntra diri si Vice Mayor Renato Malabaro Jr. may 12,627 votes. Pero 84% pa lang. Tita ko dako pa. Dako pa, no? Vice Mayor, nagapanguna diri si Juan Mig Montilla. Ang bata man ni Aksyon, Fred, ni Mayor Irene, no? Nga nakakuha ng 13,998 votes. Ang nagapangalawa diri si Rafi Uy nga may 10,145 votes. Kag ikatato diri si Cowboy Medenceles nga may 638 votes. Aksyon, Fred. Next, birahon tani samtang may tsansa pa. Di gani ang ari pa di ang Sagay, way kontra Sagay. Kawayan, way man ang Kawayan 91%, way man kontra si Mayor John Ray Tabuhara. 31,693 votes ang iyang nakuha, Aksyon, Fred. Amuman sa Escalante or sa Cadiz, nagapanguna sa gyapon si Mayor Bading Escalante nga may 38,398 votes. Nagapangadwa diri si Maui Garganera nga may 3,513 votes. Sa pagka-vice alkalde, wala kang kontra, no? Si Lilia de Colungon nga may 34,835 votes. Aksyon, Fred. La Carlota, per tema ng Balbalanay, pero nakapanguna sa gyapon diri si Dr. Rix and incumbent Mayor Rex Halanduon nga may 15,023 votes. Nagapanguna diri si Demi Honrado nga may 10,619 votes. Kag nagapangatatlo diri si Francis Balzomo
nga may 502 votes. Sa Vice Mayor, nagapanguna si John Baga nga may 19,199 votes. Kag si Sharon Tolentino, iya kasumpong, may 2,596 votes. Aksyon, Fred. So far, so good. Amor siya. Siguro, no? Be, check the kay ti. Amo man gapo nang sulod nga resulta dire. Sa Murcia, Murcia. kamustang Murcia? Mayor, nagapanguna sa gyapon sa incumbent Mayor Jerry Rojas pero gamay lang ang abanse, no? Ang nakuha nga boto diri ni Mayor Rojas 21,000, Action Fred 21,309. Amo ni ang resulta nga nakuha niya. And then ang iya sumpong nga si Ruel Villarosa nagalambot man Aksyon Fred sa 19,742. Ang Vice Mayor nagapanguna sa gyapon sa incumbent Vice Mayor Johnny Riosora nga may 22,135 votes. Ang kapangontra sining nga si Enehio Gavino Jr. may 16,419 votes. Aksyon Fred. Diwata, ang sa national ang nagsulod 75% na. 75% na Action Fred ang nagsulod sa national. Pero Mo gani. sige, naglabot ng 25 million ang boto ni Marcos kani Sara. Ang kay Lenny, 12 million doon natupungan niyang iya boto mansang nagdaog ini sa pagka-vice presidente. So far, pinaka-latest nga update, dugangan to lang na, kung may pwersa pa. Karon, Mayara dugangan pa. Action Fred. Ari pa man diya. Naka-standby Itigana para kay Action Art karon Ah? Itigana kay Action Art karon. Sige ari pa man di ang mga upod ko diyo naga-preparar man, no? Pinakalinis nga update gikan diri sa command center sang Aksyon Radyo Bacolod para sa desisyon 2022. Ako naman si Aksyon John Diaz. Itama ang boto, iboto ang tama sa Bacolod Aksyon Radyo. Desisyon 2022 News Center Reports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:51 na. Kadako-dako na. Mga 25% bilin. Pero siling ni Bongbong niya wala pa matapos. Wala ton tanay. Patapuson tagid nga mangin opisyal na ang resulta. Kay subong niya partial, unofficial. Pag-abot sang gitawag opisyal kag final result amo na. Kay iti ginatawgan na kadako-dako masang abansi abi, no? Hindi lahog-lahog, milyon yung abansi mo. So, siling ni Bongbong wala pa. Wala tonta nga matapos gid. Dako-dako sang abansi, no? Hindi lahog-lahog nga abansi. Tiding mga senador, kung ara ka sa ika-13, 14, 15, hindi magmahayan ay. Dako pang tsansa, milyon pa ang balasahon kag iskutinyo, padayon pa ang iskutinyo. Mabalaan tala na ang mga final nga nagdaog lagid, opisyal na gid nga ideklarar siguro sa pizza 14, pizza 15 o sa pizza 16. Amo na, lawig-lawig niya kay bilog niya nga pungsod Pilipinas mo ang inisipay. Ang lokal niya dugay-dugay mga alas 2, alas 3 sigurado na may ara na sang final official nga result. Amo na silang ko gina kay Atty. Ribo Sorbito nga pagpanukturuok sa mano karon pagbanag-banag sigurado may ara na gapudag-pudag da sa Comelec kag magpaproklamar. Amo na yamo kinahanglan temprano pa mapaproklamar ka na. Eksperyensya ko ina sang nigligad nga mga eleksyon aga pa basta magdaog garinagabong na kakakibot ka sang linupok porte nga linupad sang puitis proklamasyon na nagapaproklamar na ang mga nagdalaog nga mga kandidato. Amo na ang eleksyon. Pero kung daw medyo dihado ka kag medyo perdido, pwede pa man Hindi pa uli ang tanan. May ara pa palabuton nga 3 ka tuig. Base pa lang kon dibuinaso ni Kao. Kaling sa pagka-presidente kag vice-presidente, bati mga anom ka tuig man. Lawig-lawig man ang pagpungko kag makabulos ang naghandom nga magkontra. Sa lokal 3 lang may tsansa pa kamo pagkatapos ang 3 ka tuig. Lain las na kung nagdaog ka bisubong o napirdi ka subong, ang edad mo mga 75 na, tiyaw medyo tulot ta klaro na.
May edad-edad na. Kung edad mo 80, to mga 83 ka na, pahuway-huway na. Pero kung uben ka pa, dako pang tsansa, no? Hindi magmahaya. Adamo pa, pila pa ka porsyento ang nabilin. Kag basi kon man na, hindi ka kapakot, basi kon ang abanses ang kontra mo, dito sa balwarteya. Ang katapusan nga inisipay nga presinto, basi balwarte mo, kag makabawi ka, amo na bla? Hindi ka na kung gamay malang ang abansyanay, mag-abinsyanay, abansya sa kontra mo, mga 200, 500, uy, gamay lang na, kung lako pa ang ilisipon, kung galagas ka, baw galing kay, kung galagas ka, daw ginakalot na padapamos na, laminigit kung ika-13 ka, sos! Kaga, jutay na lang bilin, suso, daw hindi ka matulugan, puerteho, amo na iya ang politika. Sige lang Kung entra ka sa politika, do panahor na. Ang panahor may daog, may pirde. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:55 na. Aber, ang pila karon ka mga resulta, ang linagsanay sang atod mga kauturan dire sa siyudad sang Bacolod. Kadamo-damo sa nagpapili di. Ang iban, may mga nabaton ko ding text message, siling nila siguro ang progreso kag asinso hindi maglayo. Kung hindi magabansi duwa sa konsyal, mapatas. Anom-anom o kon maabansing isa kag maglima, 7. Depende na. Lantaon tanay kay kalawig panisang inisipay. Kay ang ara sa 13, 14, 15, may tsansa pa na yung magsaka mo. Base bla kon ang katapusan siling kokaina, nga presinto iya tanan daw iya lugar, base kon makabatak-batak. Ang delikado lang, kung ika-12 ka, kay inayang sulok-sulok mo na do ginakalot. Labi na gid kon galagsanay 13-12, kado masulod pag ika-14, sos Maria Josep. Amo na sila mo daw, hindi ka matulugan. Ara, may mga porsyento pa nga nabilin, hindi pagid tapos ang iskotinyo. Amo na siling ko, hindi magdula paglaom Kung ka 13, 14, 15 ka, may tsansa pa na nga magsaka-saka. Amo na nga, ginasiling naton, bao kabudlay gid kay Puerte. Subong ang taga-suporta sang magtimba nga bahin. Ang iban daw gapanampuay na, ang iban gayuhom, ang iban daw ga-enjoy. Amo gina. Amo na silang kublas panahor, kung magdaog ka-enjoy ka, kung mapirde ka, ti hoy-hoy abaga. Ti tilawi, basi dason daog gaman Desisyon 2022 Patrol Reports. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 11:57 na. Ano man ito na tumukan ko ito yung daw patrol ito ya. Ang patrol ito nagpahuway na. Relax na kamo sa iban nga mga kabanwanan. Ang tanan nga mga resulta kulo kumplito na di. Amo nang arangkada ni Aksyon Dian Diaz, iyan ni gabi. Porting arangkada, wala galuban ng tingog. Ti inom ka ininit gid. Kabudlay. Basaga basikon mag-arang kaliwat. Okay na ang aton mga kauturan, relax na sila sa subong. Ang ara gawa sa mataas-taas nga score sa inisipay daw ang ila sini buot daw medyo gagulo ginhawa na. Pero ang naga tibi-tibi kaga-kabit-kabit amo na subong ang balatyagon gahawa-hawa. Gapangamuyo man basi mayutay nga pagkambyo mo lang tsansaya mo. Kung gaman si Pulo 20, 30, kagara ka sa ika-13, ara sa ika-14, gahawa-hawa ng ginawa mo. Pwerte pangamuyo mo, kabay pa nga ang maisip sa presinto balwarte mo. Kag magsaka-saka, kag basi kung makakabit ka pa. Wala siguro dyan ito na basi kung kumabit kaya, sino makapakot? Aksyon Radio Number 1! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59. Dugay-dugaya, mabulo si Aksyon at tayhupon. Baw,
mabulos si Aksyon Art alas 12, tob alas 4 sang kaagahon. Boss, balik naman ko alas 4 sang kaagahon, pungko naman kita dire kag mag-arangkada naman mga follow-up posible final result na ang aton sini ipalayag buwas sa kaagahon. Meantime, pahuway-huway ko makadali kay mapungko si Aksyon at tayhupon. Kay sulusudlan tanay ang aton sining sulok-sulok kada medyo hilab na gawa. Okay? Stand by. Mabulos si Aksyon Art tayhupon pagkatapos ini.